Chay Lily, nga kung pwede, mabulig-bulig ako siya baligya sa merkado sa mga panakot. Wala man ako sang obrahon diri sa balay eh. Ay, hindi budlay sa imo? Ay, hindi ah. Anad ako ya sa trabaho, Diding. Wala man ako ginabudlayan. Ate, hambala si nanay. Kaluyag lang niya sa nang may upod siya sa pagbaligya, no? Malisensya ako kay Arman karon kung makapauli siya. Ate, sige. Hambala si ka sa Arman nga mabulig ka sa kay nanay sa merkado. Arman, malisensya tani ako sa imo. Ano na? Mabulig ako kay Chay Lily sa merkado sa pagbaligya ah. Ano? Mabuli ka kay Nay Liling? Kadako na blas ang tiyan mo. Kabudlay dito. Hindi ah. Natakaan ako diri magtinar sa balay eh. Isa para magbaligya man lang. Wala bang kuya sang alsahon nga mabugat. Andam ka lang kung magreklamo ka sa akon ha. Malintian ka gid. Arman! Andam ka lang sa akon kung may matabo sa ginabusong mo. Mahalong man ako. O gani, andam ka lang. Nagbasaan ako sa imo ha. Madanlog bala sa merkado. Ano pang arte nga mabuli ka pa kay Nay Lily? Sige na bala. Hindi lang maakig. Mahalong ako, Arman. Bahala ka. Yutay na lang ang baligya sa nga panakot igla. Susa. Kabakal subong sang panakot nato, no? Oo, matuod, Chay. Makapauli kita sinitimprano Ay, pa. amogid. Os, swerte kinang ginabuso mo nga ina. Di buenas na sa negosyo, ina. Matuod ka, Chay Lily. Oo. Amo nang hambal sang katigulangan mo. Sinong nakapanaw? Tiya Dayan? Oy, kilala mo siya, ina. Ay, Chay! Ala! Ay, silingkugig nga ikaw, ina. Tiya Dayan! Ari ka mo diri sa Masbate? Ay, oo. Nagpangumpra kami sang isda nga dalalon sa Manila. Uy, ikaw, kamusta ka na? Ay, sus, namana ka na gali. Ala, ay kadako na sang tiyan mo. Ay, tingala ko man nga wala na ko kakita sa imo sa bayasong. Ay, ari ka na gali di sa Masbate? Ay, ako ang tiya sang napamana ni Edna nga si Arman. Arman? Oo. Ay, anay ka. Ay, hindi ba naparinti mo si Arman? Ay, nasa iyang napamana mo, Edna? Ha? Ano? Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Sinong ko, sir? Agdala na dumaraw. Safe ko na, sir. Tikinanganglan, di ko na operahan. Ay, nagkadako sa liog na. Upos, naging ka nga nagupos nga. Wala na gitas sa subo. Dapat salamat, gid ako sa Life Extension Vitamin D3. Kaya nag-ayo ang akong nga bata. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga besh? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub-anom naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines.
ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centum Plus Herbal Soap. Ang Centum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Pagod! Napagod na ba sa buong araw na kayod? Mag-Bear Brand Sterilize na. May Sterilized Tibay. Tulong pampawi ng pagod. Para bukas, handa uli sa Kayod. Gusto kong magandang buhay para sa mahal kong pamilya. Bear Brand Sterilized, ang #1 sterilized milk. Kayod! Together with a balanced diet, Sterilized Tibay refers to the nutrients vitamin A, B1, B2, B6, calcium, and zinc found in Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Centum Plus Coffee Mix. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang, Gid. Hindi dapat amusina. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilabian. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life, till I look around and see this great big world is part of me and my Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa ngaton matahong nga nobela sa kahanginan. This is my life. Saya kasaysayan. Mama, sa diin ka. Ginsulat kag sa direksyon ni Annalyn Mirabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEC, sa Bacolod, Aksyon Radio. Let me live. Let me live. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 11:17. Time check is brought to you by Multi-B, multivitamins na may multi-benefits para sa mga multinanay, multibarato, multi-B. Oras ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy Dishwashing nasa 4 sachet na, 19 pesos lang. Johnny Tango Rides Again, Season 4. Si Juan kag si Johnny, ang aton bida. Dordiani. Tay? Natinga lagi kubra sa mga tao. Ano? Nga man, tay? Nga ang siling nila kung mag-side view ko o daw si Rizal kung itsura ko. Pero kung mag-front view naman ko, daw si Bonifacio naman kung itsura ko to. Na anong buot silingan sina to Johnny man? Isa lang buot silingon sina, tay. Ano to Johnny? Nawong pila ka, tay. Ay, di pormay. Johnny Tango Rides Again, Season 4. Drama sa radyo nga labing nga ginpatahom para sa inyo kalingawan. Ginpasadya kag hindi lang makalingaw, kundi makahatag sang leksyon kag pagtalamdan sa aton matag-adlaw nga pagpangabuhi.
Gani obvi kami sa paglingaw sa inyo sa pagpamati sa ika-4 nga bahin sa pagpasimpalag sa atong bida. Johnny Tango Rides Again, Season 4. Dulot sa inyo sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alden Richards for Neozip. Sipon, itigil, itigil, itigil yan. Virus with less action from Neozip, tulong panlaban. Sipon, itigil, virus, defense, action, mag-Neozip na. Neozip helps protect your respiratory cells from Sipon virus when taken every 6 hours. Neozip is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozip. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neozip. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Takot ka ba sa diabetes? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. Tag-ululan na, uso naman ng sipon, ubo, kaghilanat. Doble ang tsansa nga magmasakit ang mga bata. Sakto ka, Gid. Judy and Santos Agoncillo ini, mamis. Nagpapaalala na dapat laging protektado ang ating mga anak. Bigyan sila ng Celine Plus. Ito lang ang may Zinc Plus technology. Ginagawang stable ang vitamin C and zinc, kaya buong na-absorb ng mga bata. Buo ang proteksyon, tulong panlaban sa sakit. Kaya kahit maulan at uso ang sakit, doble protektado siya ng pag-aalaga mo at ng Celine Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc sulfate monohydrate is the generic name of Celine Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Galing mo, kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangosteen ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangosteen ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa maskara mabisita pero may allergy ka. Irasal lang gusto ko kaunod pero permi ka na gansiga. Achoo! Kanugon sang testa kung off ka sa makapatuyo mo nga allergy meds. Pero sa Alerta, on ka. May Alert ka formula. Less drowsy na, naga-epekto dayon sa sunod sang 15 minutos. Sa maskara, marapa, inasal, ma-enjoy, pimikaon, pangod sa Alerta. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Loratadine is the generic name of Alerta. If symptoms persist, consult your doctor. Alerta for allergies? Take Alerta. Alerta, alert ka. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Karon sa kasugpon sa katong sugilanon nga ginatiguluhan, Johnny Tango Rides Again, Season 4.
where lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell. Go, go! Ote, surrender ka namang? Ano kay katawan na sa pangabuhi na nga duha? Nag-intra ka pa imo sa politika, nga kagarot na, kahigko pa. Manda mo kurap sa politika, mang. Hindi man tanan nga politiko kurap na gid a. Kuda mo pa man daya sa ila nga matarong gid ya. Kag nagaserbisyo gid iya para sa kaayuhan sang pamuluyo. Sang aton pungsod. Ay sa bagay, hindi man tanan sa ila kurap eh. Nan, husto kalay ka. May ara pa gid man iya nga mga matarong. Pareho abi kay Presidente Duterte. Nan. Ha? Ang tanan ginahimo niya para sa kaayuhan sang aton pungsod. Siya pagid lang yable nga presidente sang aton pungsod nga nag-aprobar sang layi para sa libre nga edukasyon. Mataas nga sweldo para sa empleyado sang gobyerno. Libre nga PhilHealth para sa mga senior citizens. Duga nga pensyon para sa mga pensyonado kag pensyonada. Kag madamo pagid. Correct kagid, mang. Pero sa pihak sinatanan iya. Madamo gihapon iya sa nagakontra nga mga politiko sa iya. Mga individual nga bulag sa kamatuoran. Ay, ambot sa imo, mang. Kung inalain paminsaron mo ya, mas stress ka lang. Ganiim na ang kintimpla ko sa imo nga. Dr. Alfred Spure Mangustinti. Agod hindi ka mas stress, mang. Pasalamat na lang kita ha kay may Dr. Alfred Spure Mangustinti nga bastante sa santons nga nagapabakod sa aton lawas sang aton immune system agud malikaw kita sa anumang nabalatian. Kay man sa Dr. Alfred Spure Mangustinti, always healthy. Ano, kamusta nang lakat nyo dito sa Puro Katonggan to, Johnny? Okay lang tayo. Ay, mga 5 man lang to kabalay ang nahalitan sa Bagyo Umpong dito sa Puro Katonggan. Ginpalid ang ilatop sa hangin tay. Ay, mo pala. Mayo man ko na mo sina. Ayaw kali. Ate ano, nagkitay ka mo to ni Vicky Balo? Kamusta na siya? Duhay ko man to makita si Vicky tay. Why mo to makita si Vicky? Why? Basi why man siya naapektuhan sa bagyo? Gani, wala na to siya magpalapit sa basketball court. Dito ginplastar sa basketball court ang programa kay malapad ang lugar to. Ay, among gali. Ate, kamusta na yan si Vicky Balo man? Why nakita ko dito makapalapit sa Katunggan sugod lang sang may natabo sa inyo ni Maritoni Sadto. Ate, kung luyag mo, pamasyuran mo tuluwat si Vicky sa hilay. Total, ari naman ko tayo. Masyar ka to sila eh. Hidlaw ka na kay Vicky, tayaw? Kanto ito bala ka budya ka. Kaya na ka makachin sa uwil ka man bala? Gun nga perteng butyog eh, ako pugaon mo tudo. Hidla. Ay, Kasulin na hindi doon. na to, Johnny ah. Okay na kuya, subo nga wala ako sang commitment. Isa pa nalipay ako nga nakawala na ko kay Vicky. Nakano? Nakawala. Wala na. Nahilway na. Gali. Mantigulang na ko. Kagabi mo, sa pagkamatuod lang, daw nadula ng hilig ko sa butang nga ina. Ano? Sus na, ano ka manibutay man? Hindi ka patigulang kita. Sus, pila ka palang gani. Ubin ka patay. Pasko pa yung lawas mo. No, gay na. Kabukod sa lawas mo tay. Isa pa kargado yung lawas mo sa vitamina. Amo na nga adlaw-adlaw kaya nagatumar sang vitamin C. Ang alkaline nga vitamin C nga nagahatag sa aton sang dugang nga kusog kag resistensya. Nagapabakod pagid sa aton immune system. Agud malikaw kita sa anuman nga balatian. Masaligan mo gid yang vitamin C. Ang alkaline nga vitamin C sa anuman nga infeksyon naton sa lawas. Kang mabakal mo ang may tisi, ang alkaline nga vitamin C sa mga butika, sa mga parmasya nga malapit lang sa inyo lugar. Ay, correct tay. Kani ko nakusi mo, bisan pa nalagasan ang blatay.
Magtilaw-tilaw ka man bala? No, gay na totoo yan. Yung tao ni ka. Ako nga hindi maboard ang kabuhi mo. No, gay na. Ay, sus. Mansiling nila ang sex ko na tay. Kadamo sang mahatag sini nga benepisyo sa aton ikaayong lawas. Kabalo ako sina. Bugoy-bugoy ka Matya ko ba? si imo ya kung magambal ka sinasa akon daw nakatilaw ka na ginabi buljak sa babae. Ako? Daway pa bi ko kabalo nga sariling sikap kagid lang puro. Ay, wala niya. Shampoo niya tayo, shampoo. Si Taso, ang sapat siya. Ari sila. Upod sila sang tanod sang barangay. Baw, ang tonto. Nan mo si Eya sa tubangan ko sang gulpi ko lang nga buksan ang portahan namon. Nawadaan siya sang panimbang. Kag nakamu si Eya sa pugaran ko. Ay, oh my gosh. Ano ba na inabatsikan ko? Nga daw sa ginapangita ko ang ginbuhat ni Taso sa akon. Hindi mahimo ini. Ay, kung hindi ako makatilaw sa karne sang tao, amat-amat ako nga nagaluya. Kinahanglan sa kaygayinan nga ini, makatilaw gid ako sang karne sang tao. Lapsag! Ang karne sang lapsag ang makahatag sa akon sang kusog. Bahala na. Kung hindi ako makakita sa mga biktima dito sa sentro. Dire sa amon porok. Madamo sa kabataan dire. Ang problema lang, kay ka mga malnourished yung mga kabataan dire sa puro katunggana. Bahala na. Karon sa gabi, malibot ako diri sa purok katunggan. Kinahanglan, may mabiktima ako. Kinahanglan, gid. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kang para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkad lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pa ganing maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap, galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pero di kami ang iba. Ako may problema sa akong korason. Nakabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangustin capsule. Nabatyagan ko nga do may alibyo gid ang akong nga ginainom. Madamo gid nga salamat sa inyo. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue,
with Power Whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kinlutuan ko akong bata. Waay ginkaon. Gani sang ginhagad siya maghampang. Hindi sa waay gin kapagsik. Waay siya kapagsik kay waay siya gana. Hatagi sang tiki-tiki adlaw-adlaw. Kay ang tiki-tiki may ara lysine nga makabulig magpagana, B-complex na makabulig magpapagsik, kag essential vitamins A, C, D, and E. Upod ang masustansya nga pagkaon sa tiki-tiki, magwa ang kapagsik. Sulit gid. Maayo gid ang tiki-tiki. Sulit. Tiki araw-araw. Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag may ganang tiki-tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Deep down in Louisiana, close to New Orleans, way back up in the woods among the evergreens, there stood a log cabin made of earth and wood, where lived a country boy named Johnny B. Good, who never ever learned to read or write so well, but he could play a guitar just like a ringing a bell. Go, go! Go, Johnny, go, go! Ano? Pati dito sa Puro Katungan, marunda man tato? Oo eh. Ay, Iti mo nang ambal ni Kapitana Pitang. Wala gali isang tanod nga nagarunda to akong gabi. Pero pre, malayo diri sa sintro ang Puro Katungan. Iti ko mga mo sinaya, mayawa ang tatuya. Pila lang nga daan kita nga nagarunda kong gabi. Kapoy na pre. Makapoy matuod. Kaling kiti anunta kaya mo ng order ni Kapitana. Kag-obligasyon taniya pare. Nga masiguro tayang seguridad sa pumuluyo sa barangay. Bisan pa, kapoy na ya. Makapoy man gani. Ti, ano abing mayo be? Ha? Ano abing maswestyon mo di? Simo lang. Ti may istorya ta kay Kapitana Pitang ah. Gason? Hambalon ti siya nga hindi na niya maayo para sa aton. Tani makuha man sa santanod nga taga didto lang sa Puro Katungan. Kag didto lang sila yama duty kada gabi. Agud sa sina. Hindi kita yung makadangat didto kung magrunda kung gabi. Kaya ti may mga tanod na didto yung nagarunda mo. Oh, ano sa imo? Ay tuod mo? Ah. Dumayo ng pinsaran mo nga na parimando ah. Pero tinggata sa utok mo ba? Kung isa dumapos lang ka magali parimando na. Aba, ako pa iya. Daw sila pa yung nagay nung permis ang Dr. Alfred Mangustin Chuko ba? Ay, di mo raya na. Ginom ka? Oo, ako pa. Gagata niyang utok sinipre. Gadahan nga manggaranon gidya sa essential nutrients, vitamins, minerals, kag santon sang Dr. Alfred Mangustin Chuko. May B-complex vitamins pa nga nagapagana sang aton utok agud nga magbukas man ang aton memorya kag kinaalam. Yan ba? Grabe ka ba? Kuri kagit parimando. Kaya man sa Dr. Alfred Mangustin Chuko, may mangustin ka na? May chuko ka pa. Sige parimando. Amo nang imuunta. Masuggest ta kay Kapitana Pitang nga makuha na lang sila sa tanod nga taga dito sa Puro Katungan. Agud nga hindi na to'y makalabot sa aton pagrunda sa bilog ng barangay. Di ba? Oo. Ate, okay. Amo nang iambal ta kay Kapitana. Ano? Mapulaw ka naman, tay? Ay, ambot. Ada, wala na untat ang pulaw mo, tay.
Pasi magmasakit ka na sila sa pila ka adlaw, ha? Hindi si tatay pa. Baskog pa niyang lawas ni tatay mo yaya na. To Johnny, gusto si Maritoni. Daw kamulang niya permi ni Mandong nag-duty kung gabi. Ang iba niya nga mga tanod daw, nagaano lang sila. Nagabaton lang allowance nila halin sa barangay. Damo bang kami tayo? Galing kay may problema tadi parte sa aswang. Kaya hindi ko niya mapabuyan-buyanan lang. Kinanglan nga sa labing madali ka panahon, madakpan ta ng aswang ay na. Nga, sige kihapon ang pakita sa aswang diri sa aton lugar. May ginbagad naman ang aswang nga to. Duway pamantay. Duway kami gahatag sa kumpiyansa. Kabalo kami, kita man lang ginabantayan sa aswang eh. Di ko maguntat kami sa pagrunda. Basi gulpil lang sa damang salakay di sa aton. Kag may mabiktima na siya. Kani, mintras hindi naton madakpan ang aswang nga to, hindi tayo maguntat sa pagpulaw kada gabi. Hindi kami maguntat ni Parimando. Kung may mabulig lang kung tani ako agon madakpan ang aswang nga ina. Sige na malatay, kami nang bahala sina. Basta bantayan mo lang sumayo si Maritone. Kag hindi kagin malipat sa pagsira kag pagtangkas sa mga bintana kag pirtahan kung gabi taya. Budlay na eh. Basi bila ko matsambahan tadi sa aswangaw. Kung di tayo magalong. Hindi ka na magpalibog sa amon diri sa balay to dyan. Nagahalong gid ako diri. Kagantis ako ya magtulog. Gina-check up ko gid yung mga bintana kag portahan sang balay ko. Kun bala, natrangka o kun wala pa. Ay, hindi yan makasulod ang aswang sa balay kaya taya. Amo gid. Oo, tanawa ba lang ang mga bintana ta may mga pinapa nga ahos kag may binubod nga asin. Hay. Matunaw gid siya nga daw asin kung magsulod siya di sa balay ta. Iya de paro maya. Dakilan naman! Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 biyahintad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix, ang sarap! May Price Gas! Ang kinalakihan at nakasanayang Price Gas sa Visayas, Mindanao, nandito na! Available! Nationwide! Reliable! Noon pa man! Reasonable! Ang presyo niyan! Pasado! Sa quality and safety standards yan! Price Gas, mabibili na nationwide. Sa Western Visayas may ara duha ka LPG import terminal. Makita sa Ahoy, Cagayungon, regional offices sa Pavia, Iloilo, kag Salay City, Negros Occidental. Sa interesado magnegosyo sa Price Gas, magtawag lang sa 0932-737-3536 kag 495-3267. Basta LPG, Price Gas. Basta Price Gas, LPG. Ari si Maria Cecilia Innumerable, sang Mandurriao, Iloilo City. Certified Aldrich Pau Liniment User. 5 years na ako nagagamit sa Pau Liniment. Sa una, hindi ako makatindog man kay sobra kasakit ng ko ng tiil. Hawak ko sa mga butkon ko. Ay, ginamit pa matiyag nung ginaban niya sa bilog ng kalawasan. Kani ka mo mga parehas ko nga mga nanay, magbakagi ka mo sa Pau Liniment. Makarelaxid ka mo ya, epektibo gidya. Aldrich Pau Liniment, ang pambansang liniment ng mga Pinoy. Bula la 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 la, bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko, nga way pag ani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa ng mga germs. Shea butter, hulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. The Senior Bata Video Festival is calling for submission of video entries. The theme is Everyday Heroes. Winners will represent the Philippines in the Southeast Asia Pre-Jeunesse Video Festival.
Open to all Filipinos with no registration fees. Deadline is on September 21. Visit www.anaktv.com or contact 352-2190 for more details. Kung sensitibo ikaw sa caffeine, kag hindi ka makatulog sa gabi, ang tawag dira insomnia. Amo ini ang problema sa ni Violeta Diocades. 64 years old sang Katabla Baybay, siyudad sang Talisay. Bangod sa insomnia, perminalang bugtaw sa gabi. Naddugangan pang problema, bangod gabusog pa ang tiil sini. Nagtumar sang Shane Her Plus Capsule, duha ka bes matag adlaw. Subong pamatian ta siya sa resulta. Hindi ko katulugon gabi. Tapos nagalingin ang akong ulo, kag ang akong mga tuhod nagabusog. Hindi lang kay sinimana, alawig na doong sobra ng burbulan. Hindi ko katulugon gabi. Sang Shane Herbal Capsule. Ang akong pagtulog sa akong nga pamatyagan, maayo kag nadula ang lingin sa ulo ko. Kag ang busog sa tiil ko, hindi na masyado gid. Nanganamit na sa tulog ko. Ang epekto ya sa pamatyagan ko, maayo gid ang Shane Herbal Capsule. Ang Shane Her Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Mga abiyan, sundan niyo sa pagpamati ang mga matahong nga kasugpon sa atong sugilanon nga ginatiguluhan. Johnny Tango Rides Again, Season 4, isa pagig produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio. Go, Johnny, go! Go! Go, Johnny, go! Go! Go, Johnny, go! Go! Johnny, be good! Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga salamat. Hindi ako maka-operate maayos, gindi man ako kutulogon gabi kay naga-ngut-ngut gini ang akon nga tiil, study tuhod ko. May batag ko arthritis blaw, hindi ko kobra mayo kay sakit kayo. Ako tuso may bukol sa dagagapat ang galing ginatago ko. Nagbatyag ang akon nga hawak kag ang akon nga tiil sang palaminhod tungod siguro sang pasmo nga ginatawa. Huwag patatalo sa sakit, ang katawan palakasin, all natural, original. Sa liwat, may nga ganaman sa aton sining magka-aksyon. Welcome na sa Dr. Alfred at your service. Huwag kita nagkakalipat sa inyo sa pag-remind sa produkto nga Dr. Alfred's Green Coffee. Coffee reinvented, coffee for your health. Amo ining kape nga healthy na, swabe pagkanami pasang sabor. Di katulad sing iban nga kape nga pang-inom mo kung kaisa doy tupra mo bla. Iniya ang aroma sang kape, mabatyagan mo ang kananam, ang sabor aragid. Mayo pa sa lawas sang tawo. Double action antioxidant, taga-detoxify sa aton lawas, kinalimpyuhan ang aton lawas pagi sa pagpagwas sa mga toxins kag chemicals nga nagasulod sa aton sining lawas pagi sa pagkaon, ilimnon kag aso nga mahaklo naton. Bisa nagapanigarilyo kung nagainom ka, mag Dr. Alfred's Green Coffee ka na. Nami pagi ka may bag-o karon nga variant ining produkto. New Dr. Alfred's Green Coffee fortified with mangosteen xanthones, now with stevia, specially formulated for diabetics and with high cholesterol coffee lovers. Coffee reinvented and coffee for your health helps prevent colon cancer and constipation. The new Dr. Alfred's Green Coffee with mangosteen xanthones and stevia helps in mental agility, mental alertness, and increased physical performance. Ang Dr. Alfred's Green Coffee is halal certified ba? Be fit, be smart, and be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee with mangosteen xanthones and stevia every day. Available ini nga mga produkto sa mga merkado kag pwede nyo gid mabakal sa tanan nga mga sanga sang Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drug, Cheers kag Orway. Nahamtang sa second floor sang Lopez Araneta. Available man sa grocery department sang Lopez East Center, Kmart Supermart, Country Mart kag sa tanan nga mga sanga sang Sincere Drugstore.
Now karon nga daw istoryahan ta ang parte para sa airborne disease. Kung ini siya ang makuha naton nga balatian dala iya sang pathogens nagatransmit ini nagaupod ini paagi sa hangin. Ini nga mga pathogens posible virus man siya or bacteria o kun fungi nga makadalagid sang kalitan na sa aton sini nga lawas. Pwede ini magdala sa ginatawag nga pag-ubo, pagpangatsi. So pwede ini mag-epekto man sa lawas sang tawo bangod sang air pollution kaga madamo nga iban pa. Ang airborne diseases mga kaaksyon isa ini ka mag-atakar sa imo kapin pagid kung manubo ang resistensya sa imo siningalawas, vulnerable o kun mapos kagin matapikan sang anuman nga mga airborne diseases. Pwede ini magdulot sa uli maglala siya, inflammation, kag pwede pa magdulot sa ginatawag nga asthma. Bisan ng Centers for Disease Control and Prevention nagasiling ang katinlo among yabi sini agon magalikaw kita sa ginatawag nga airborne diseases. Kinanglan pa bakuron tagid ang immune system kay masaming nga matapikan ka maglala malang sitwasyon ta kung maghina ang imo immune system. Ang solusyon dira magag-aksyon amo ning Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea. Manggaranon sa Santon sining pinakaunang nga mangosteen capsule and tea sa Pilipinas. Ang nami pagid sini kay naibanuan tabala kag mayara gid iya sang kilala kag respetado nga drug manufacturer nga nagahimo sini nga produkto ISO standards pa amo ini ang Northfield Laboratories. Nga matilaw kita sa produkto nga hindi pa naton sigurado kun din ginaobra ina ang Dr. Alfred sa aprobado sang FDA sang pungsod Pilipinas kag Estados Unidos sang Amerika. Dr. Alfred's Mangosteen Choco, bastante sang nutrients para sa aton sining nga magkabataan, makapabaskog sang ila sining lawas. Hindi lang sa kabataan kundi maayo man sa may mga edad na. Tagdumalahan sa Dr. Alfred sa kapating ang inyong ikayong lawas labi pa sa pinagkamalahalon nga perlas. Ako naman ang Sonar Tayhupon para sa Dr. Alfred's at your service. Sa isa ka Domingo, maayos na ang paghulag ko, mga pagtrabaho, sulod balay. Hindi ko na batyagan ngalingin ulo Ay ko. pag-inom ko do yung Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, nabuog wat ang makarong sakit, sir. Hindi nga nira kakatumabrahan eh. Salamat ko sa Dr. Alfred Pure Mangosteen nga minsan nga branay, pwede nagid ko gabsin. Nagapasalamat gid ako sa Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea kahit nakuha gid ang akon nga ginabatyag sa akon lawas. Maayo gid, epektibo gid. Original, Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Aksyon Radio! Magasunod sa diligid lamang madugay, ang Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Aksyon Radio, Balita, Banat, Bulig. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ginapa-aksyonan si Jonalyn Matinong Datiles alias Inday nga magpauli kagilayon sa inyo nga balay sa Poblasyon 2 sa Sagay City kayang imo amay yara sa ospital. Gani kung sino man ang nakakilala sa kay Jonalyn Datiles alias Inday, lihog lang paalinton sa natungdan or mag-text lang sa 0919-258-7385. Madamo gid nga salamat ang nagapa-aksyon ang iya nga Iloy. Ipa-action mo! Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. I would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Action Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Kagkaron, yari ang Balita Banat Bulig. Diri lamang sa Aksyon Radyo Bacolod. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinkilang bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Tabi ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa siningadlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-19 ng adlaw sa bulan sang Setyembre 2018. 97 días na lang before ang Christmas. Kag 104 na lang kadlaw ang nabilin goodbye na 2018. Magainop na naman kita sa sininga odto. Upod ang mga reports sa aton sininga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ila na tipon nga mga balita. Plus ang aton sininga mga balita national. Gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Kagang aton sininga mga local and national issues. Dalon taman diri pag may time sa inyo sininga palatuntunan. Ginabi-abita ng ato sining mga partners, mga drivers ang taxi, mga miyembro sang OTTG, di pasaherong salakyan kag sa mga pribadong salakyan. Karaga lambiyong na sa pila kabahin sang syudad kag probinsya, pero nagatutok lang diri sa aton sining mga balitaan. Kalakipan mga kaaksyon ng ato sining mga partners, mga kaaksyon naton sa dalagko nga mga merkado diri sa syudad. Borgo Central kag kalakipman ang Libertad Public Market. Kag sa mga kabarangayan naton diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, dinopdanay kita tubtob sa takna launa imedia. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Canto. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial igadulong ni Aksyon Marlon Hinabia. Utod sa nganay First Gentleman kaganay kongresista sa 5th Distrito
nga si Marilo Arroyo Lisaca nagparehistro na sa Banwasang Isabela. Arroyo suportado sang 3 ka mga alkalde kung magapapili kongresista sa ika-5 distrito. Suno kay Mayor Joselito Malabo. Plano nga pagpadala bulig sang Negros Occidental sa mga lugar nga nahalitan sang Bagyo Ompong, talakayon sa sesyon sang Sangguniang Panlalawigan karon sa hapon. Balita naman sa Bacolod City Government Center, igadulong ni Action Dale Salazar. Pagdumili sa mga barbecue stick, bottled beer kag soft drinks sa festival site, sang maskara sarang gihapon mapatuman paagi sa aprobado nga resolusyon suno kay Vice Mayor El Cid Familiar. Anay Konsihal Carl Lopez nagapatigayon sang press conference subong aga. Anong kaundan sang iya sining nga press conference si baloon tana karon dugay-dugay. Sa BCPO naman nga balita, bitaw Chief Luisito Asibotse nagpasalig nga liwat sini dakpon ang mga wing van nga nagaparking sa tubang sang planta sang San Miguel kasunod sang insidente nga natabo sadtong Lunes sang gabi. Tagiya sang isa ka balaligyaan nagpasugot nga lantawon ang ila sini nga CCTV angot sa natabo nga pagluthang sang riding in tandem nga sa nagapataya sang STL sa Bangga kung sa bahin sang barangay Takuli. Balita naman sa Nokpo, igadulong ni Aksyon Eden Aboso, lalaki pilason matapos ginluthang sa syudad sang Sipala. Kag lalaki nakuhaan sang kapin 400,000 pesos nga balor sang ginapatihan Shabu. Ginpasakaan na sang kaso siningaga. Balita naman sa SART tupod kay Action Art Tayhopon. Operasyon sang fixer. O kung balita sa kay Action Brian Morden mga ka-aksyon. Ariana yun, LTO o si Sao ng ginaligar fixer sa pagkuha sang exam sa lisensya. Fixer pa? Kagkaroon ipasaysay ta ang natabo nga transaksyon sa LTO Bacolod. Kay dire ang operasyon sang fixer sa LTO nagapadayon hong mga transaksyon nila. Empleyado nga na destino sa examining room. Ginaligar padayon nga nagagamit sang cellphone bisan sa tion sang trabaho. Dapat pang tigpaso na ni Direktor Ramos na ina nga mga bagay. Ibalon ta na mga ka-aksyon dugay-dugay. Sa balita naman sa patrol, ikadulong ni Aksyon Alvin Graba, linibo ka mga mangunguma kag militante nga hubon sa Northern Negros. Nagahiwat sang mini lakbayan subong adlaw padulong sa syudad sang Escalante. May kang tanan sa ika-33 na nga to'y kapag dumdum sang Escalante Massacre. Sa aton sini out of town reports naman sa syudad sang Bagoy, gadulong ni Aksyon Frank Navisaga. Ini may kang tanan sa isa kapuluyan ginsulod sang mga kawatan. Sa San Carlos City nga balita ay gadulong ni Aksyon Stephen Fresquito, isa ka babae nga tiller sang isa ka kompanya ginkasuhan qualified theft kag estafa. Sa aton sini nagapangunang nga mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod. 27 ka mga mangingisda missing sa baybayon sa West Philippine Sea. Isa naman ka low pressure area sa Guasang Par, posibleng mangin bagyo. Suno sa pag-asa.
70 ka mga lugar sa Pampanga ginbaha sa gyapon ho, pila ka adlaw na matapos nagbiya si Ompong. Senator Manny Pacquiao ginpili bilang bagong Senate Ethics Panel Chairman. Iloy isang mga missing UP students nagakabalaka sa posible hilwayon ni Presidente Duterte si retired Army Major Jovito Palpara. CPP Chairman Juma Sison ginlaragway bilang delusional kuno si Pangulong Rodrigo Duterte. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Awards 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 na nga oras. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, wala sa diligid lamang madugay. Mahinang kalaban, but before sinayari na yung resulta sa unang draw sang STL o kung Small Town Lottery sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Resulta 9 kag 8. Liwat resulta sa first draw sang STL 9 and 8. Yari ang resulta sang Small Town Lottery draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Balita ginadulong sa inyo sa Multi-B Multivitamins na may multi-benefits para sa mga multi-nanay, multi-barato, multi-B. This is brought to you by McDonald's. May TC, ang alkaline nga vitamin C na pamatudaan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC, nagabuli kini para makontrolar ang tanan nga allergies, pinaagi sa pagpanubo sa level sa histamine. Para sa epektibong kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting abayo mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kis na puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. Kaya gaplanakit ang akong lawas. So nabatakyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Mabakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Nagkakinahanglan ka bala kapital sa negosyo, lakat sa abroad kag iban pa, mag-apply na sang emergency loans nga gina-offer sang Malakay Finance. Madasig ang proseso, manubo ang interest, kag jutay pa ang requirements. Ang Malakay Finance nagkakinahanglan lang sang collaterals katulad sang SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang tuta, residential, commercial, agricultural o kung chattel mortgage. Bisita personal sa Malakay Finance, Yara sa Corner North Drive, kag San Juan Street, Santo Niño Stop, Barangay 2, Siyudad de San Bacolod o kung magtawag sa 433-4309 or 434-3827. Ang Malakay Finance may mga sanga sa Victoria, Yara sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, magtawag sa 717-6090. Sa Sagay City, Rojas Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1492. Kag sa Cadiz City, Yara sa Dalan na Bilarde, magtawag sa 445-0511. Sa Bago City, Adya Building 3rd Street, Barangay Poblacion, magtawag sa 454-1538. Kag Yara
naman sa Carnota sa Magan Building. Yung Humberto Streets, magtawag sa 454-0282 kag sa siyudad sang Kabangkalan yara sa Gargantial Building, Guangson Street, Barangay 2, magtawag sa 746-7011 Malakay Finance. Suro sa mga eksperto, ang rayuma ginakabig nga wear and tear arthritis. Sa diin, ang ugat nga yara sa tungas sang imo katulanan, ilabi na sa tuhod ang naghabok. Amo ini ang problema sadto ni Jimboy Villanueva, 29 years old, sang Regent Pearl Homes, Alihis, siyudad sang Bacolod. Kada gani magtikang, daw maihi sa sakit. Nagpasalamat sing dako sa yaabyan niya matapos ginpatumar sang Shane Hair Plus Capsule. Subong nasulbaran gid ang iya problema. Nagasakit ang ako ni tuhod. Buka ko ni dapa-dapa kapakato sa tuhod. Naman, tungod sa rayuma, magtikang patsag ko nga perte ka sakit. Daw may ko sa kasakit nga daw may bara sa ako nga tuhod. Nabati ako ang Shane Hair Plus Capsule. 3 ka bisisi sa kadlaw. Pagkatapos ang 2 kadlaw nga pagtumar ko, nagkupos ang ako nga tuhod. Nakabatsay ko alibyo. Ang Shane Hair Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Mula sa number 1 na Smart Dishwashing Paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 12, Jess na nga oras, diri sa aton sininga pagpangalaga. Kings Vita Plus anayho base sa mga kaaksyon talaga nagasagod-sagod plus ang kasapatan da, ga problema gid kamo kay daw kaniwangit gid. Kag daw mag-an pang inyo nga sapat, Kings Vita Plus na inaano. Para sa mga manok nyo da, baboy, karabaw, kanding, baka, kabayo, pwede gid na siya i-Kings Vita Plus. Ang Kings Vita Plus napunan sa mga vitamina kag minerals nga nagahatag sa maayong panglawas, madasig siya magtambok, madasig siya magdako, kag mabugat pa siya. May protection pa batok sa mga balatian. Kings Vita Plus, simple lang ang paggamit sinis ang Kings Vita Plus. Isa ka kutsara i-mix lang sa isa ka galon nga tubig. Kundi gani mga kaaksyon, pwede nyo man isa ka kutsara. Sarang man ninyo ma-mix ini sa 3 ka kilo nga feeds para ipakaon sa inyo kasapatan. Kings Vita Plus, mabakal ini sa tanan nga mga Agrivet store diri sa probinsya sang Negros Occidental kag Negros Island, no? Or Negros Oriental. Kings Vita Plus. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, last 12:11 na nga ton oras diri sa aton sininga pagpangalagad. Larga na kita sa baton sininga balitaan o nahontang balita ni Aksyon Art Tayhopon sa SART. Ariho, digid magkaladudla, no? Operasyon sang fixer sa LTO, nagapadayon ang transaksyon. Sus, empleyado nga na destino sa examining room, ginaligar padayon man nga nagagamit sang cellphone, bisan sa tion sang trabaho.
ini madakpan ni Director Ramos sigurado baldag ni. Yari ang report ni Action Art Tayhopon sa SART angot ni plus ining ginaligar ko nga kundi ka magkapasar sa pagkuha mo sa exam dira para lisensya, ginademand ka nga maghatag ka 1,500 pesos para kapasar ka lang. Tuod ni, yari ang balita ni Action Art. Tayhopon sa SART, Action Art. Ini ang reklamo sa Rex yung padangat diya sa Action Radio sa isang concerned citizen nga nag-process baragod makakuha sa niya sining driver's license dira sa bahin sa Land Transportation Office o kon LTO Licensing Division. Man ang alegasyon diri sa tagreklamo kay actually kinakulbaan man siya gani mo kasi nga travel ko kadadlaw sir masidumpan ko blanla. Pero ang gambal ko gani dapat para mauntad ini kag maktuhan gid dapat reklamo gid formal kag kon pwede nga magpasaka kaso pasakaan ni sila. O galing kay nag-transact sa Action Rex agad nga masiguro bala ang imo pagkapasar sa examination. Mabayad ka 1.5 pero hindi yan sa sulod sa LTO. Ang transaksyon sa guwa sa LTO according diri sa complainant ka nagpapadapot siya concern sa Action Radio. Now actually magluwas sila kundi may ginbayaran na siya nga una nga 1.8 dira sa may window 3 nga dira ka magbayad ya para na sa processing sa imo sini pagkuha sa examination. Now nakabayad na siya dito pero ginambalan siya ma'am kumo nga nagsulod sa primero sa examining room kadugay lawagon sa ngalan niya nagkakaunahan pa sa huli ibla sampot nga na gusto magkuha sa exam. Amo to naman coach niya ano man nga muning sitwasyon di may nag-advise siya niya tiya muning imuon mo nag-transact man sa sagwa action kag tapos kinatudloan sa galisil niya di na nagpalibog hindi pagtunida kay actually may tanda na ang imo test paper o examination paper bla may ara na da mga pintok sa niya mo lang na-save mo kay amo na dang do sapat na kag-guide sa imo na mo nang reklamo nga ginapadangat sa isa ka babae nga complainant nga suro sa iya kabudlay ni nga karakaran kay dukaan fair siling niya kang iban darang nga nakahapos mo lang exam suno diri sa complainant mo ya kon nagadala ka sa motorsiklo kag aware ka sa mga traffic rules and regulation amo mo lang nagagawa sa exam ang guwa diri nga nagbayad na siya sa fixer di kay gusto yata na ipadala lang mga resibo kay ang bana niya mo ni nagabulik bayad amo nang rason nga gusto niya litratuhan o picturean kung tani ang resibo nga isend sa banaya pero tingambal ko no diri allegedly suno sa reklamo gangambal diri sa picture ti under the table transaction ya hindi ta na ma-issuean resibo kag mapangayuan sulod kalibog pa kinangmulo niya kundi may aras ang ibatuman ng direktor naton nga no using of cellphone during office hour may contact to ya direkta sa examining room nga kasiling niya may ari ko di a certain boy ang ngalan ya boy may ari na ko di okay na aran na ng ngalan iba tambalon sige magyapon transaction even nga on duty sila kagara sulod ti ang question na no duang cellphone sining nagatrabaho sulod sang LTO ng isa ginabutang dito sa lamesa nga ginatingog dira iya para nga hindi makagamit cellphone or nano ang modo sini yari ang reklamo para pasayo naton ining complainant nga nagdangop sa Action Radio. Hindi pa di mo ko matagaan sang one side ni kay ti ilang i-send ko tanin sa kay banang kay tanan nga gasto ko din ginasend tinis iya yung di na pwede na resibuhan nam kay kabalo ka ang one side ni under the table ni mo kay para kapasa ka sa exam. Sino na siyang nagambal sa imo? Regular nga employee siyang LTO? Hindi, sa outside lang siya daw fixer sa balang sirao may contact lang sa sulod niya gambal sa boy mayari ko di damo na bla mayari ko di ginakuha na nila daan ang one side mo kag ikasulod ang imo medical paper kag ang imo student o ano da nga papilit kasulod na nila dito sa sulod diyan dito daan ka bala priority pero hindi silingot-silingon na unahon ka ba sa exam yung formalidad di nga gapila ka to abi nang una mabayad ka sa counter ka mahulat ka sang lawagon ka mabayad ka sa first OR nga
8, and then pagkatapos sila hulat adto ka di sa isang ni Rom dito ka mahulat kung lawagon ka kumo kay kadugay sa akong ginawag gadali makabala ng duty ko pagkagabi nagreklamo ko nga ang una pa ko sa tatlo niho nga ang uli wala pa ko yahaw ginpudjut ko nila sa questionnaire pero ginhambalan niya nako ang ako na kuno questionnaire kag answer sheet dali sundon ko na lang bala kayo may answer na naadaan basta magbasa 1-5 automatic hindi ka na magbasa sundon mo lang to ang may mga period sa question kag amtong i-shade mo pupujukan ko nila ang papel to tapos nag-text ko sa iya nga wala man yung mga period madudayan ko ni karon magbasa hapon ako ho nga balik di sa akon sa medical kay tawagan ko da si boy nga nabalik ko siya sa medical ngayon di rin dami pag ang sira ibiling lang da yun nabalik ko siya sige sira anay man to sila si boy na tawag na nang dali sabi nga sige lang ako lang bahala ni sa iya daw wala man sa iya so daw nagsihalang sila guro nga bakit kung anong mga reklamo ko balahaw tapos ng ano to 30 minutes man guro sulat ka lang naman na kay sila himuan niya pa katong questionnaire kay gadali ka man kung abit mo itong gintugitan ka na gintugitan ka na lang pang wala ng answer na na kaya mo ito naglakulat lang ko dahil pag after 30 minutes nabalik ko to siya sa bed amo ito pag ako exam and then pagtapos ako exam ng dasig mo ng result pakatuon ka na yung sa lagoon sa Fortis Drive. So Rex, kay Tuman Kalawig nang pa-explicar sang taga-reklamo. Sino to nga boy ko, no? Hindi sa kanila, simple ay masaya ka istorya sulod to. Si boy makaluluoy, guro. Dapat ko may boy na da nga. Ati galing may mga boy gidman da ka girls, no? Di pero kung taga-LTO na siya ka mga chief, kakilala na eh. Oo, kung sino si boy na. Hindi man tanan nga laki, may hayo nga boy mo. Gani man. Okay, karon madalahi ka nga may kudang hindi mo niya taga-LTO, kay boy mo na nang hayo esto. Nan, isa na sa sang iya na eksperyensyahan, nga sunod sa iya ka unfair bala, although nga ti nag-engagement siya sa kalagaran, kumo nga way labot nagadali siya, pero ang bagay ang kagasto sa paghihimo sa kasunto na tisway gin pagkamayon naton nga inago man ang iya sa ngalan kay ginakonsulta pa man ang banay kung anong next step nga himuon mo sa rin nga way nga nan di sa rambana ko budlay mga kulang kag masibla painitan ko nila nga nagatravel ko adlaw-adlaw sa kay sa motor ti budlay na kaya ti progala siya kag siling ko gani hindi ka magkabalangka kay ginatry ginaton nga mapalapot ini kay Director Ramos so that nga maktuhan kung may aragid sa gihapon number 1 no sang transaction sa mga fixer that is another violation and second using cellphone during office hour nga ginahimo dirati dokanter man sa ibang tuon nga grabing tuon da bisan ano mga sabat to hindi kakapasar bla kon pamatian ta siya di may mga ang iya ganito siringnya tigin paulat-ulat na siya mo pwede galina amo na ang isa sa mga reklamo kag dangot diri sa Action Radio sang nag-process sang iya siring lisensya dira sa Land Transportation Office Action Like. So lapunta kay gina-expect man within today basi mag-abot man diri sa Negros ang Regional Director sa Land Transportation Office. Amo nang balita naton madulong gikan diri sa aton tagan para sa Action BBB program. Action at tahupon una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Salamat Aksyon Art Tayhopon. Balita gikan sa SART. Angot sini yariman si Aksyon Brian Mordeno. LTO si Saon ang ginaligar fixer sa pagkuha sa exam sang lisensya. O ti side 2 ang tagreklamo. Pero ari ang side sang LTO para patas ang aton presentasyon. We have Aksyon Brian Morden sa detalye. Aksyon Brian. Action Rex, hindi magbayad kag hindi mag-transact sa mga tawo nga wala naka-uniform kag hindi mag-transact sa gwa sang opisina sang LTO. Amo ni ang palayag ni Madam Susan Guara, ang Transportation Regulation Officer 1
sa Land Transportation Office diri sa syudad sa Bacolod. Ini matapos sa ginpalabot naton siya ining isa ka reklamo action rex nga ginaligar ginsukot sa dalagko nga kantidad kag wala kapasar diri ginsukot na lang para makapasar. So no ya kay Guara action rex wala sang transaksyon nga ginahimo ang LTO sa gwa sang opisina. Kag kon mahimo lang hindi na magsapakta sa mga tao sa gwa. So siya usisaon nila ini ipalabot ini sining superior man kuno dapat ang ila sining pagahimuon labi na gyud nga involved diri posible ang mga fixers sa gwa sining nasabit yang reklamo action rex. Si way gina sa kahibalo da? Why sa ideya action rex kay way man nagreklamo sa iya didto mismo talatapan ining nasabit yang babaye. I-checkon niya da kung sinong gaki-ay da nga sa licensing. Gaki ay bit-bit kag mag-processing daw iya lang tanan. Oh, ginpakita tang video sa iya. Oo. So nang ang transaction ini na tabo ini sa gwa gin mismo sa LTO, dira sa gwa sa karsada bla. Ngantis ka magsulod dira na daga sinugata sa imong pila ka mga kultura naton nga taga pangabuhi man dira sa LTO. Siya pero hindi na matabo nga magbiniranay dira sa amuna kadlagko iya nga kantidad. Siya kung mabayad kada imo na personal to hatag mo to sa ila. Sa yes, action rex. Pero ti suhol sa fixer kay mo matransact. That's why nga hambal ni Aguara, hindi ka mag-transact sa mga tao nga hindi ari sa sulod sa opisina. Dira kaya sa mga window 1, window 2, window 3, window 4, ara din transactions gidyan nga lehitimo action rex. Ang lami da to kibon ni Guara, sino na si Boy? Amo nang pangitaon ta kay prior sa aton sining report sining udto, may nanawag sa aton nga taga LTO. Oo. Tao da sa LTO nga gusto niya klarohon kida nagwa ngalan niya. Nakita nang itsura niya kuno sa video pero di ba di siya kikilala tama nagtawag sa aton nangita si Dia nga makakuha sa number naton. Pero ipadastan ko action rex ipa i-check ko ni karon. So diri kay Guara nga ang pagkuha sang exam una-unang balayran mo da 167 pesos. Ina ang pagbayad mo sa 167 pesos process na ago na makakuha ka sa exam. Pagkuha mo na sa exam, ang balayran mo na ara lang sa mga 600 pesos. So, sa total, ara lang sa mga 800 plus. Dala na sa imo sa ringat practice driving, abi, mabayad ka na kung motorsiklo, 150 gid lamang. Kung 4 wheels ka, 250. So, kung sumaho na ton tanan-tanan, kung motorsiklo ka, hindi ka kalambot, hindi ka sobra 1,000 balayran, tapos na ang imo sa pagkuha lisensya, action rex. Siya kung hindi ka kapasar, hindi ka gidya kapasar. Balik ka lang niya after a month, isa ka bulan na, pwede ka kabalik. So, pero wala na sa transaction di, nga pabayron ka para makapasar ka lang. Ina ang depensa kag palayagman ni Madam Susan Guara, action rex, no? Sorry pa, mati na to na tingog niya. Katulong siya sa kundi, kag itudlo niya kung sino na. Ha? Eh, pati mabuligan ko pa siya. Oo. Arex sa pabati ko man ang portion rather sa iya sinipalayag kung paano mag-process gid lang sang lisensya mismo dira o magkuha ka sa exam. Makadto da ang tagreklamo? Yes, gusto niya magkadto tong tagreklamo sa iya ining babaye. Sila na lang dato kib nga ipalantad para nila ang tagreklamo da yaman ginawa man lang nagani sang tagreklamo da mapanago lang ang iya identity sa seguridad ban sila na lang tukib kay balon da sila. Posible. Kabalo na da sila kung day sino na dang sali ka ang kwabla may golden nga kuko. Golden. Kung ako ni kay Director Ramos kag kay Mr. Rubin Tampos ni ipang-assign ko nito sa Antique kag sa Aklan ho para magkaladudla bla. Yes, action Rex. Amo na gi-insist gid na ang mga opisyal sang LTO nakaagid as Bacolod dapat may total revamp. Si Mr. Rubin Tampos dapat mayara sang total revamp nga matabo da including Mr. Tampos para magbalag-o na dang mga galamay da kag magklautod na dang mga golden kuko nila da. Portahan na golden kuko. Golden kuko hindi man na magsali ka patuga-tugang fixer kung may isang nagabaton sa sulod. Nami yes, maning apelasyon ni Ma'am Guara dapat ikaw ma'am kay imo na turno da ikaw na paninguha to kiba pasudli intelligence bla intelligence pangonsulta bla kay Colonel Guara kung anong mayo para madakpan mo gid ma'am kung sinong may golden kukoda sa opisina nyo.
Feeling ko na Action Rex nag-umpisa siya sa pagpangusisa sa nakita niya video kay ina. Sana mention ko blaway lago nga may nagpanawag sa akon kag klaruhon nga itsura kay damo sang nagahambal ng kapila na ka bisis ng taboda, may mga nagasiling gani nga kaagi man kami da, kaagi man kuda, kaagi man sila tananda. Amo man ang transaction 1.5 kundi ka magkapasar, ang masakit na kundi ka mag-transact kay hindi ka naging kapasar. Tigaling ting iban nga transact na lang para kapasar. Ay, kabalo naman kita na. Ari na batay ko proseso gamaya para may ideya nga tol sa nagkuturan paano magkuha sang exam, para makakuha ka lisensya nga timo i-Action Rex. Either window 1 or window 2 for evaluation. And then, after evaluation, you proceed to window 3 for photo signature. And then after the photo signature, you pay the application fee of 167.63 so that makakuha ka exam. And then you go down sa examination room na dito tawagon ang pangalan mo. Okay, so pila bilang ang bayaran? 100? 167.63. First OR na application fee. After exam, paghambal sa imo nga ginatawag mo sana if you pass or you fail. If you pass, mayroon kita driving test examination handled by sa amon nga driver examiner. Depende sa restriction code na applyan mo. Kung motorcycle, 160 pesos. Kung house car, 250. If both, so 400. Tapos, after sang driving test, if you pass, ang imo code kina-encode na sang auto examiner para sa license mo. And then, you pay the last official receipt, which is 652.63. All in all, bayaran mo is only 820. Action Rex, 820 gid lamang ang balayran mo. Gamay lang gali. Gamay lang 167 to sa process. More or less mga 600 plus silang pangkapi-kapi. Fan siya mga 800 siya, mga 1 siya or butan to 1,000 kung motorsiklo, bayad 150, mga 1,000 tanan. Pero kung gusto mo nga ang restriction sa ID mo be sa lakyan kag motor dalon mo, so mga 400 bayaran mo da, i-plus mo ta mga 800, mga 1 siya taran Action Rex. Amo sinabi nga sitwasyon. Pero waya sang 1.5 kag kun mga 1.8 kung ano pa dito Action Rex, no? Kapon kanay kuno may ginbawian siya nga fixer dira. Gibawian niya 1 pesos, 1,200. Kay nagreklamo atong nakuha lisensya nga dito nga ginbayad. Pagkatapos ay man diretso sa opisina nila. So ginbawi itong 1 pamangkot na ito na nung aksyon. Ginbawi lang. Ginbawi lang. Ginbawi lang ka ginpagwa. Ginpagwa kandang 1 to. Why na ginambalan nga transact to liwat? Why nagmalo? Man, otro maning iban mo, amako mo nag-retire na gida, ma-transact pa. Ay kala. May mga rekomendasyon nga ding himuon nga 17 retirement sa LTO. Ito, hindi sila conforme pa sang serbisyon nila. Gabalik pa dahil ka magsalig ka transaksyon ka magpatigayon. Sige. Ako na. Kilala mo na guro. Batihan nila sa Janchong tapos kinisla mo. At amo nang dapat tutukan naman ni Mr. Janchong. Guro, ginahimuan nila obra si Janchong, no? Yan. Sige. Awan ang balita Action Rex gikan sa LTO. Action Brian mo din nag-report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Brian Morden, balita sa LTO. Kaluluoy lang ng mga tao nga nag-obra sa insakto. Amo na nga ginhawa na katadlong da ni Mr. Ruben Tampos kag ni Director Ramos, pero may mga tao gidyang gagapak kabal, no? Amo namin madakpan may premyo gid na kay Director Ramos.
Instead nga gapuli ka insakto sa imo nga pululian, basi puli ka sinimana. Kundi ka ni kinsinal, no? Para mahaboy ka to sa layo-layo nga mga lugar. Amo na nga may mga opisyal sa LTO sa Bacolod nga ga-request kay Director Ramos kung pwede i-total revamp. Galing iti mabudlay mo. Kung total revamp, including ang nagapungkod nga mga opisyal, tanan-tanan, way pili, para malimpyuhan na daho. Pang-assignan sang bago nga mga personnel dira nga halin man sa iban nga mga district office sang LTO. O, para magkaladudla na lang. Iti, kung wala tuod kontak sa sulod way mana-fixer mo. Galinti ko mo may kontak, ati laban-laban magkalusot Dugay na lang ang problema da. Amo lang sa giyapon, no? Sige, matapos ang balita ni Action Brian Morden, kantuan tanay si Action Marlon Hinubia sa Kapitolyo Provincial. Kaya ang utod sa nganay, first gentleman lang si Mike Arroyo, kaganay kongresista the late Iggy Arroyo, ining si Marilo Arroyo Lisaca bla. Tinagparehestro na sa Banwa sang Isabela. Daw madisider gid siya mapapili sa ikalimang distrito bilang congresswoman kag suportado kuno sang tatlo ka mga alkalde suno sa kay Mayor Joselito Malabon. Yari ang detalye sa balita we Action Marlon Hinawi. Action Marlon. Action Rex amo nang balita again palayag bago lamang dari ni Isabela Municipal Mayor Joselito Malabor sang siya ang magbisita sa kay Governor Alfredo Marañon Jr. dire sa may Kapitolyo Provincial. Si Mayor Malabor personal nga nagupod sa kay Maria Lourdes Arroyo Lisaca akon mas kinala nga si Marilo Lisaca padulong sa talatapan sang Commission on Election kon Comelec dito sa Banwasang Isabela agod magparehistro. Ang registrasyon Action Rex ni Arroyo Lisaca ara iya nga daan na sa Barangay Payao sakop ini sang Banwasang Bidalbagan pero nagsaylo siya sa Barangay 2 Banwasang Isabela kay siya ang maistarda sa Santo Puloyan ni anay kongresista Iggy Arroyo. So laban-laban na ni Action Rex nga mag-decide na gid man siya sa pagpili kali kamate confirmation gidahulat ta pa. Laban-laban nga magapapili siya bilang kongresista sa 5 distrito. Nagpalayag na una sang suporta si Mayor Malabor sa iya plus may duha pagin sa mga alkalde Sanday Binalbagan Mayor Emmanuel Aranda kag La Castellana Mayor Romayla Nicor Mangilimutan. Hambal ni Mayor Malabor hindi lipod sa mga residente sang iya Banwa nga dako anabulig sa mga Arroyo sang time pa ni anay Presidente GMA sa ila sa nga Banwa ti Banwa sang Isabela balaan taman ang ospital ganida giningadlan nga Ignacio Arroyo District Hospital. Sinong matunog nga ngalan dito sa 5 distrito nga posible nagapapili man bilang kongresista. Number 1, si Himamaylan City Mayor Ernesto Agustin Pascon. Ikadua, si 5th District Board Member Alain Gatoslao. Ikatatlo, Moises Pedelia Mayor Magdaleno Magsi Peña. Now, kung mariyon ang papapili ni Marilo Arroyo Action Rex, siya ni ang kandidato sa idalom sang ruling political party nga PDP Laban. Mangin masadya ni sa uli Action Rex mo kay mantik kung basihan naton ang national party ni Peña, PDP Laban man isa. Ang sabahin ni board member Gatoslao de UNEG, gala na siya local political party lang. Ang iban sa nga mga alkalde way ta pa Action Rex makuhaan sang reaksyon kung ano ila sa nga mahambal kay una nga daan nga ginduso ang ngalan ni Marilo Arroyo nga magkandidato sa mga distrito sang magtaliwan ang sa nga magulang lang si anay Congressman Ignacio Arroyo sa tong tuig 2012 galing kay hambal ni Mayor Malabor sa amot nga mga tinuig daw ginaipit ining mga Arroyo sang mga Aquino. So nagpaiway lang to si Marilo Arroyo. Resulta sang gipadayon ang special election
Nagdaog si Congressman Alejandro Mirasol, tubtob nag-aabot ang 2013 election, nagpapili liwat sa mga posisyon si Mirasol, kag nagdaog, batok sa kay former Vice Mayor kag former board member nga si Dino Yulo. Subong PDP laban na ang partido ni Marilo Arroyo, duway na din siguro sa sablag sa iya, kag laban-laban sa nasilintana ko si Mayor Malabor pang Pambalon, suportado kag ilagid ginaduso ang kandidatura ni Marilo Arroyo sa amo sa ding posisyon. Mayor Malabor sang Banwa sa Isabela. Yes, no, kita ginaga-unsiya sa pagpanya to ensure nga ma-accommodate sa atong banwa kay aban naman kita nga dako ang nabuling sa mga Arroyo, no, especially si Anay President Jamie, dako sa nabuling sa banwa sa Isabela. Mag-produce din siya sa payaw sa o sa payaw ang iyang register tigin sa Iloya sa Isabela, di kumadlagan sa district, hindi qualified na sa gyapon. Fishing district pala. Yung question kasi payaw na bago. Fifth district, yes, o. Yes, o. So, gusto kami balay na sila sa Isabela, ng mga tiniran niya kipo. So, ang balay nila ni Iggy Arroyo, tiara naman sa iya. So, kaya mo na ang istaran niya sa ari sa 5th district. Ang gabay sang palayag ni Isabela Municipal Mayor Joselito Malabor. So naton Taxon Rex kay sana sa lintana wala pa naman so far sa confirmation halin mismo kay Marilo Arroyo kon bala magakandidato gid sa bilang kongresista wala tonta ang pag-umpisa sa filing sang certificate of candidacy. Balita Kapitolyo, ang ka-action nyo. Action Marlon Sinuboya, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Action Radio. Thank you, Action Marlon Hinovia. Balita sa Kapitolyo, Provincial Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:39. May tisian na yun, basi luyag yung immune system ta. Kabalo ka naman kung luya immune system mo, madali ka matapikan sang balatian. Ilabi na mga infection na ho, ubo, trangkaso, kag hilana, kalakip man ang siponda, bawperte. Di luya immune system mo, pero subong di na problema. Kaya may ginarekomenda ta sa inyo, Mighty C, alkaline base, nga vitamin C. Amo na siya maka-energize ang aton immune system. Kaya kung baskog ng immune system ta, hindi madali ma-attract ka ikaw sang balatian. Mighty C, vitamin C, amo na siya ang klaro kayo, no? Kag nami pagid kon parisan mo siya, Zanton Plus Herbal Capsule. Kaining Zanton Plus Herbal Capsule para ni sa mga ka-aksyon tara nga may mga buro bukol-bukol sa kalawasan da ho. Mga nagtulubo-tubo da nga bukol-bukol, mga cyst, goiter, kagiban pa. Nami gid ni Zanton Plus Herbal Capsule. Duwagid na ha. Mabakal nyo na sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radio. Action Radio. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eden Aboso sa bahin sang Nokpo. Lalaki pilason matapos ginlutang sa syudad sang Sipalay. Sa detalye, Aksyon Eden. Action Rex, pilason ng isa kalalaki matapos ginluthang las 7:30 kagabi sa Don Jesus Village, Barangay Canturay, syudad sang Sipalay. Ang biktima ang kilala kay Jik Flores, 22 anyos, kag isa ka miyembro sa National Mines and Allied Workers Union ko namawu kag nagaserbe nga watchman sa minahan kag nakaangkon sang tiro sa nawala nga bahin sang iyang nga tiyan. Ginkilala naman ang sospetsado kay George Anyan, 40 anyos, isa man sa miyembro sang namawu kag isa man ka watchman sa among nga lugar. Sino kay Police Chief Inspector Anthony Grande, hepe sang Sipalay PNP, yara sa impluensya sa makahulubog nga ilimnon ang biktima, rason kon nga ginhangkat niya sang away ang sospetsado nga nagtuga sang ila paglalisay kag wala pag-intsendihanay. Dugang pa bago matabo ang insidente, nakapauli pa ang biktima kag ang sospetsado apang pagbalik nila sa lugar sang ilang nga ginabantayan, liwat sila nga naglalisay. Nagpalayo pa ang sospetsado pero ginsunod siya sa gihapon sang biktima kag didto na nga gintiro ni Anyan si Flores. Sunod sa mga testigo, nakabati sila sang duha ka mga lupo. Na-recover sa crime scene ang isa ka basiyo sang posible kalibre 45 nga armas luthang.
Matapos ang krimen, gilayon man nga nakapalagyo ang sospetsado kag padayon pa sa karon nga ginapangita sang mga kapulisan. Yaring kabahin sang pagpahayag ni Police Chief Inspector Anthony Grande. Tapos sa suspekta, actually parehas lang ko, no? Dari sang namao, maklipat sila sa nila. Tapos kung i-attack sila, bilang ko, no, ang watchman, sa ang minahan, o sa post number 1. So, sa mga witnesses, yung biktima, considering na nakainom, no? Akyat niya niya ang suspect, kaya ang suspekta, harapan sa post number 1, pero after sang gamay niya Lisay, napuli niya yung dua, biktima ang suspect. After na kaminit, ang suspect nagbalik sa kwan sa post number 1. Isabihin silang gabantay. After man ko, pinakaminuto na, no, ang biktima, nagatuman sila ng post. So, dito na kwan-luan, Lisay sila. Pero ang suspect na to, no, galing, mga nakametro, galing sa post number 1. Kung galing, ining biktima, isa niya pang kwan, isa niya pang suspect, dito sa gitnira niya. Tapos dito, no, napatiyan na sa mga tao, ang buwang lupok. Balita halin sa NOC po ang ka-aksyon niyo aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon, Eden Aboso, balita sa NUCPO. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kantoan tang BCPO, naka-standby si Aksyon Eric Magbanwa. Bitaw Chief Superintendent Luisito Asibotse, nagpasalig nga liwat sini nga dakpon ang mga wing van nga nagaparking sa atubang sang plantasang San Miguel ho. Kasunod sang insidente nga natabo sa itong nakaligad nga Lunes sang gabi. Yaring detalye sa balita we have Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric. Aksyon Eric sa mga sa Batay Police Superintendent Luisito Asibotse, nakapamuno sang Bacolod City Police Office, Bacolod Traffic Authority Office o Conbitaw. Matapos ka nakarapod sa tinupangot ang ining panibagong aksidente sa itong Lunes sa gabi nga isa ka persona nagasakay sa motorsiklo nga nakabunggo sa nagaparking nga wing van nga ginakargahan ini sa produkto sa San Miguel Corporation dira sa may Patricia Homes, Barangay Granada. So kay si Botsi Action Rex nga nagligad pangatuig in call niya ni ang atensyon sang among planta nga indicate pa panugutan ang ira sini nga mga wing van nga magparking dira sa among lugar bangod kay ini nagka-create sang traffic kag nagahalit ini kag delikado para sa mga motorista nga maka-create dira sa aksidente. Tungod sa aksidente nga natapos sa Lunes ang gabi, sila na si Botsiti magahimo kita sa tawag nga drastic action sa kutob abtan amon dira nga mga wing van nga nagakarga sa produkto sa San Miguel amon ina dakpon bangod ina obstruction kag wala sila kay panagutan nga magparking dira sa amo nga dalan. Yari ang patag ni Police Superintendent Luisito Asibotse, nagapamuno sang bitaw sa interview sa Aksyon Radio. Actually, Eric, balag mo, nung early this year, ginaksyonan na namin yan, no? Kasi naalala pa kami, sa Lunes, may na-accidente naman, patetin, no? Pagi nung nasa early this year, isulatan namin ng isang kumpanya dyan ng Illinois, ginambala namin sila na completely hindi sila mag-park along the road kasi both sides din, pinaparkinan nila. So, isulatan namin si Ma'am Fox Lopez, nag-comply naman sila, but ito nga, so happy sa ito naman, nagpalit naman sila na. Ito ngayon, meron naman napatay. So, wala na kami na mga tropa, kundi tandaan din namin sila ng plastic action na. Ma-operate kami na, sinumabta namin dyan, nataksan din namin siya. For obstruction or illegal parking dito around siya. Baya kasi paano, liwat ka mag-remind lang kay Tox Lopez, sir, with regards to this? Siguro, itawagan ko liwat siya, or sunatan naman namin liwat siya. Kasi kung wala talagang action, naman na siya mag-plastic action na kami sa ina, sir. Hopefully, sir, hindi na sir matabo liwat na natabo sa Lunes ang gabi. Gadi man siya, at kamuhan na sabihin yung kambitaw na pasis nila na pwede ang safety ng kadalanan. Kaya na may mga insidente na mga unavoidable sana kung nag-action lang sila sa mga ginapatuman natin na naisan. Kaya lang hindi silang siya na sunod sa atin, sir. Police Superintendent Luisito Asibotse, nakapamuno sa Bacolod Traffic Authority Office sang Bacolod PNP. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Aksyon Eric Magbanwa, balita sa BCPO.
Matapos ang BCPO kadtuan ta si Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center pagdumili sa mga barbecue stick blaniho kag mga bottled beer kag soft drink sa tiyon sang maskara sa festival site mismo. Sarang sa gihapon kuno mapatuman niya pagi sa aprobado nga resolusyon suno kay Vice Mayor El Cid Familiar. Galing kay lapit na lang October 8 pag-open sini way pagyapon resolusyon. Yari ang kaundan sa balita ni Action Dale Salazar. Action Dale. Yes, Action Rex, no? Sarang sa gihapon nga ma-implement sa otoridad ang pag-prohibit o kung pagdumili sa pag-usar sa barbecue stick, bottled beer, kag soft drink sa festival site sa Mascara Festival sa masunod nga bulan apisar na wala pa sang naprobahan nga ordinansa. Iri according kay Bacolod City Vice Mayor Cid Familiaran. So sunod diri sa Vice Alcalde, wala pa sa gihapon na pasunod ni City Councilor Cindy Rojas sa first reading. Ang plano sini nga proposed ordinance nga pagdumili sa nasambit nga buta nga tuyo Action Rex no nga mapaiway ang kinagamo kay madumduman sa tugin pahayag ni Rojas nga ining mga barbecue sticks, mga botilya dili sa usually ang ginauna no kuha sang mga persona nga may tuyo do nga mag-intra sa kinagamo rason tani nga nagaparo sa sini nga magpasara sang sini nga ordinance ang hindi only applicable sa maskara kundi sa tanan nga festival nga ginasaulog diri sa mersyedad sa Bacolod. Una nga nagpadala sang sulat si BCPO Acting Director Superintendent Francisco Ebreo sa SP nga nagapangabay sa konseho nung kung pwede makabalay sa ordinansa nga nagadumili sang sining nasambit nga mga butang Action Rex. So sabay din ni pamilyaran posible hindi na makahingagaw si Rojas ang iyang ordinansa pero sarang naman makapasar ang SP sang resolution nga masami ilaman ginahimo sa tinalikdan nga mga kahiwatan sa pagpangutisa naton kay Councilor Cindy Rojas sunod diri si Action Rex iya pa gina-finalize no ang draft sa iya nga proposed ordinance. Tama din naton si Vice Mayor Cid Familiaran. Councilor Cindy, I think ang nag-author sila. Wala pa dito nakasal sa first reading. Wala pa? Wala pa. So makaingagaw na siya yung hands. Hindi, I don't think makaingagaw na. But ang ginimo na to sang previous nga kuan. Pwede lang. Last year, nag-resolution. So ay resolution. So pwede lang siya valid siya dyan. Nga we will not allow sa mga bottled drinks sa event centers. Event sites, pwede. Kanibaluan nga sa Oktubre 8 magabukas na ang ika-39 nga Mascara Festival kag magatakop sa Oktubre 28. Ang kaksyon nyo sa Bacolod City Government Center, Action Dale Salazar. Unang sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Salamat Action Dale Salazar, balita sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kaduanta si Action Alvin Graba sa patrol. Sugod na ang lakbayan sa Northern Negros. Tatlo ni kadlaw in commemoration sa famous nga Escalante Massacre. Yadtong nagpatak sa Tagipusoon sa ang Pilipino. Hindi lamang diri sa Negros kundi sa bugos nga Pilipinas. Bisan pa gani sa abroad mo. Naglanog ini ang balitang Escalante Massacre. Yari ang kaundan sa balita ni Action Alvin Graba sa Patrol. Action Alvin. Action Rex, subong sini nagapanglakato na sa dalanon ang linibo nga mga miyembro nga progresibo nga grupo sa idalom sa kilusang magbubukid ng Pilipinas. Actually, halin sila sa banwasang Tubuso padulong sa siyudad sang Escalante Upod. Ining mga sectoral groups padulong sa area sang Escalante samtang ang grupo naman sang National Federation of Sugar Workers halin naman sa siyudad sang Sagay magatulak man sa siyudad sang Escalante alauna sini nga hapon. Sunod diri sa kay Northern Negros Alliance of Human Rights Advocates spokesperson si Boyeta Amakan nga ining linibo nga mga pumuluyo gikan man sa nagkalain-lain nga sektor nga nagapartisipar sining nga ginatawag nila nga mini lakbayan. Dugang pagidiri ni Amakan mga alas 6 karon sa hapon ginasigahom nga magatipon ang tanan nga mga nagpartisipar sa sining nga lakbayan halin sa Tubuso, halin sa Sagay. Tanan alas 6 magatipon sa siyudad sang Escalante kag dito na magapatigayon man sang isa ka torch parade padulong sa massacre site.
dito magkapatigayon man sang pila ka mga aktibidad. Now, tuyo Action Rex sang ila sininga grupo in relation diri sa commemoration o pagdumdum abi sa mga pumuluyo sa madulom nga naagyan sa mga leader mangunguma 20 diri ang nagkalamatay, masobra 30 ang nagkalasamaran, nangin biktima sining ginatawag nga massacre sa area sa nga kuna Escalante massacre. Ari aksyon na Rex ang pahayag ni Boyet Amakan. Sa Escalante massacre, may activities kita karon nga mini lakbayan nga ginapartisipahan ini sa nagkalain-lain nga sektor halin sa mag-uuma, mananagat kag mga estudyante, maestra kag sa taong usahan. Sa tubong mga oras panglakato na ang norte nga bahis sang Negros sa maning Tubuso sila nagahalin, alas 9 sila nagalakat. Ini siya pangunahan sang ilusang mambubukid sa Pilipinas o KMP. Ang sa South naman karon alauna sa Sagay sila matag. Ini siya pangunahan sang NATW. Magtinabuhay ini sa Lasay. Aksyon na Rex sa kabahinlan sang pahayag ni Boyet Amakan. Balita sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, last 12:53. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last 12:54 ng aton oras. Una palang yadtong hutong sa aton siling mga balitaan diri sa Aksyon BBB. Karon dugay-dugay ang iba naman Malakay finansa na iho basi kinanglan niyo kapital sa negosyo lakat sa abroad tuition fees kag iban paway kag madalaganan. Malakay finance ang aton silikadtuan. Dasig process ni Jotay requirements kag nubo pang interest. Malakay Finance. May collateral required lang ang Malakay Finance katulad sa SSS kag GSIS pension, house and lot titulo sang duta, residential, commercial, agricultural kag chattel mortgage. Ang Malakay Finance mga kaaksyon yaradra sa corner North Drive in San Juan Street, Santo Niño, stop sa Barangay 2. Kag kunara ka sa Northern Negros, dira sa Victorias, bukas dira Monday to Saturday. Sa ground floor sang RPG Mall, Osmeña Avenue, kilid lang sang simbahan katolika sang Victorias. Sa bahin naman sang Cadiz, Dala na Bilarde, kag sa Sagay sa Rojas Street, Barangay Poblacion 2. Sa bahin naman sang Bago, ara sa Adja Building 3rd Street, Barangay Poblacion, kag sa La Carlota sa Magan Building, Yungki and Verto Streets. Kag sa Kabangkalan sa Gargantial Building, Guanson Street, Barangay 2, Siyudad sang Kabangkalan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Ini nga mga inuras daw ka na mitgidhigop sang mainit nga kape ho. Abi nang hili ng coffee tada. Ang coffee nga maka-relax ang aton sining lawas. Ang coffee nga makahatag alibyo sa ginabatyag sa lawas. Hindi kay ang coffee nga kung kaysa gabulutod dyan mo kagang acid mo sa lalaka, sa lampaw.
kag naga ngurob pang sulok-sulok mo. Diri kitaya sa wala gangurob nga sulok-sulok kag wala sang balatian nga makuha or ginabatyag sa lawas. Zandon Plus Herbal Coffee Mix. Amo nang ginarekomendar ta kay amo nang coffee nga maka-parelax sa lawas ta. Zandon Plus Herbal Coffee Mix, mga kaaksyon. Ambalang mga barkada da ha. Magtipon-tipon ka, mag-coffee-coffee kag mag-istorya, makanami pa istorya na kag maka-exchange of ideas. Kay gapalerto sa paminsaron ta. Zandon Plus Herbal Coffee Mix. Ari pa ginang isa ko nga ginarekomendar ho sa mga taong nagaproblema sang ilok. Hindi lang babae ang problema kundi pati man mga lalaki, no? Kay gusto nila magpaputi ilok mo. Oo, ga problema kasi nasang itom nga ilok. Kung kaysa tayo lang nga balhas ga batsyag na dayon ng lawas mo sang daw hindi amo ga sungaw na ang hindi amo nga baho. Kagang punggod gid nga ginaugtasan sang kalabanan, no? Especially mga teenager. Ang wrinkles, ang kurinot sa aton sininga agta. Kag mga pikas-pikas sa aton sininga panit. Hindi ka magproblema kay may Zandon Plus Herbal Soap kita nga ginarekomendar. Once magamit ka sina, in 1 week makita mo ng alibyo. Inang mga punggod-punggod na kakas na mga wrinkles sa matamato na. Sa pagbalik sa normal, ang imo sininga panit, no? Ang manami di kay ang panit nga may arkingking, makinis na siya. Kag malumok pa kung naka-Zandon Plus Herbal Soap ikaw. Tilawib lang. Babakal na sa mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sininga lugar. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos! Ma-unload tanay sa aton sining nga mga obligasyon, no? Sakay Judith Calves Pampusa. Kay Judith Calves Pampusa, kay Sel Arivalo Bindol, no? Kay Rona Helvero, gamonitor siya while galagaw sa SM. Kanami sang iya siningalay. Gamonitor siya while galagaw lantaw sa Tapakan basi madus mo. Porya lang. Rona Helvero, kay Style Antonio Kadayday, avid listener naton sa Purok Fuentevilla, Barangay Alihis. Sa kay Elmer Amurato, gamonitor sa Canson Subdivision La Carlota. Kay Nelda Siguanse, Gerard Sulog, sa kay Arlene Niegos Tavera. Kay Heaven, kay Kayen Mondeya, sa Pulupandan, gamonitor man. Hari Kinyosa Hamiliano, no? Kahari Kinyosa Hamilano, gamonitor siya kag pamilya Hamilano dira sa Barrio Site Kalumangan kag sa April sang South Homes Sumay. Sa kay Joven Dilucanog, sa kay paring Jovin man sa Anli Finanso, may lang ang pagpamati paring Jovin. Kay Janie Solgon, hello Action Rex, maayong udto, tamiyaw lang kuliog. Kay Melmel Gayanilo, happy 21st birthday today. Kag kay Pong Hisolgon. Kay Carmelo Distor, may lang ang pagpamati. Kay Jose Mungcal Torrelia, Madam Elizabeth Sarita Fuentes, gamonitor man siya subong dira sa Tangob. Nagtamiyaw lang iya nga pakaisa si Jocelyn Sarita, napamatigid subong, no? Kag si Romy Alconza, gamonitor man subong, isa sa mga miyembro sang OTTG. Wala nga pagpamati. Sino? Si Balasis, lingyan ti akuya. Ate, okay gidi. Oh, may lang nga pagpamati kay Nosi Balasi. Dara sa Banuasang Pontevedra. Sa kay Jerlyn Grace Roa, dara sa Candumaraw Hinigaran, may lang nga pagpamati kay Jerlyn Grace Roa. Pamilya Moscoso, Dalguntas, from CJ Moscoso nga dungol. Ay, pwede Sir Jolly Castillo, sang Toyota Negros Occidental. Jolly Castillo, sir. May lang pagpamati da. Kay Madam Elizabeth Malaka Gamala,
Monitor lang sa program Malaka and Gamala Family. Greet lang sa kay Romila Malaka Amar siya sininga kadlawan. Kay Josefa de la Cruz, paring kinalon sa gay, Vivian Domarigis Plagera, sa kay Nay Ravicane, kailang nga pagpamati kay Rins Lindayaw, Lindayaw Martinez sa Sitio Hulugon, Barangay Carolan, Kabangkalan, tamiyaw lang dira siya. Alina kay Rins Lindayaw, na? Kay Mimi Alarcon, may lang nga pagpamati sa Aksyon BBB. Kag sa kay Fred Ninya, Monitor Man. Kag si Clarissa Mitch Cabarles sa Isabela, Monitor Gate, na? Kay Kap Felix Chadferia dara sa Barangay Robles, La Castillana. Kap, may lang nga pagpamati kay Kagawa Jofred sa Panta. Kay Nong Edro Amar dira sa Country Homes Phase 2. Kay Sir Boy Coral Gitwelson, Sir Boy, hugot gid kami pangamuyo sa imo sining sitwasyon. Subong, no? Ilo ka kuan unexpected. Tiga pangamuyo gid kami sang hugot sa kaluwasan ni Sir Boy Coral. Nga yara karon sa Riverside Medical Center. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 1:03 na nga oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Di ba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Katugtub 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL ticketing office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente
Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City. Bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Vilma Bernaldez, kasakit permi na ako nga TL. Pero kabati ako sa Dr. Alfred Pure Mangusten, tumar ako. Kaayo gid sang ako nabatyagan. Salamat gid sa Dr. Alfred Pure Mangusten, Capsol. Aksyon Radio! Ang inyong mabatian, isa ka binayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natungdan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining muragwagan. Madamo gid nga salamat. Maayong adlaw liwat sa aton mga pinalangga ka mga tagpalamati kag ining programa ginadulong sa aton sa Life Extension Vitamin D3 for longer life kag subong pud naman sa gihapon si Mr. Jonathan Granada para mag-eksplikar sang kinalain sang Life Extension Vitamin D3 against all food supplement nga ara subong sa market. Maayong adlaw liwat sa aton mga pinalangga nga tagpalamati nga nagasubaybay gid sang aton nga programa nahanungod sang aton nga advokasya sa Life Extension Vitamin D3. So ang pamangkot, ano gid bala ang kinalain sang Life Extension Vitamin D3 mga abyan versus so many supplements or health products nga ara subong sa market. Una bes mga abyan, lantawon ta inang food supplement bala nga ginagamit naton is recommended by medical doctors. Kung yes ang sabat, we recommend also that food supplement. Pero kung no mga abyan, doubtful ina siya kay nga hindi pag i-recommend sa medical doctors kung makapaayo or makahatag sa aton sa benepisyo sa aton nga ikaayong lawas. Ikaduha mga abyan, inang supplement bala nga ginagamit ta, may mga backup bala nga pagtuon medically kag scientifically validated. Ang sabat mga abyan, kung Life Extension Vitamin D3 ang aton nga paghahamalan, yes, big yes gid yan mga abyan kay this is the only vitamin hormone mga abyan nga may ara 38,500 ka times nga gin-mention sa mga medical journals kag medical papers around the world. Kag may ara ini siya nga 200 ka epidemiological studies mga habal kita epidemiological studies mga abyan. May ara gid siya nga proof nga may ara nga therapeutic effect sa lawas ng tao kag makit-an naton ini sa 2,500 ka laboratory studies nga naga-confirm sang iya nga wide-ranging health benefits versus cancer, heart disease, diabetes kag madamo pagid nga mga balatian kag almost 105 diseases. Ano ang claim sang Life Extension Vitamin D3 nga hindi mo makit-an sa iban? Okay, so once again mga abyan, ni ara kita nga gamiton diri nga mga phrase from medical doctors. Number 1, William Grant. Isa ini siya mga abyan kan NASA atmospheric physicist. Ang hambal niya diri mga abyan nga ang tanan-tanan nga balatian sa sulod sang lawas ta may connection gid ang vitamin D3. Kag according naman diri kay Dr. Joel Foreman, Doctor of Medicine sa Creighton University School of Medicine, nga ang pag-supplement naton or paggamit sang Life Extension Vitamin D3 mga abyan, ang may ara nga astonishing 77% nga pagnubo sang risgo nga kita makaagom sang breast cancer, colon cancer, prostate cancer, kag iban pagid nga sahi sang cancer. Kag according naman kay Dr. Cedric Garland, amo ini siyang president sang Moores Cancer Institute sa University of San Diego, California, ngang hambal niya ang Life Extension Vitamin D3 is the single most effective medicine against cancer, far outpacing the benefits of any cancer drug known to modern science. So given these phrases nga ginbuy-an gid sa mga medical doctors, wala sang rason Sir Brad nga hindi kita magamit sang Life Extension Vitamin D3. Considering nga damo na sang kaso sang pagkamatay sang mga Filipino due to cancer, due to heart disease, due to diabetes, ano balang piliun ta ining mga products bala nga wala man gani sa mga scientific validation. Dapat ang may scientific validation. When it comes sa product na may scientific validation, I can only recommend one product that stands the test of time. Life Extension Vitamin D3. Sir, so you're saying ang Life Extension Vitamin D3 amo ni siya ang most studied vitamin D3 or vitamin hormone sa bugos nga kalibutan? Definitely makahambal kita sina Sir Brad. It's because nga based sa surveys ng PubMed.gov, ang vitamin D3 is the most popular vitamin hormone from 2013 to 2014 kag subong guro until 2015 kay kadamo sa mga medical publication nga naga-mentionar gid sang vitamin D. Kag madamo na gid subong sa mga medical doctors ang naghatag sang tsimpo nga tun-an pagid further ining vitamin D3 kun nga nga ginalink ini siya sa pagtaas sang kaso sang cancer, pagtaas ang kaso sang pagkamatay sa heart disease, pagtaas ang kaso sang pagkamatay sa diabetes kung kulang kita sang vitamin D sa aton nga dugo. Rason kun nga gindala tagi diri ang Life Extension Vitamin D3 sa Pilipinas kay nabal-an naton nga almost 90% of Filipino people are deficient of vitamin D. Ang solusyon, gamit lang kita mga abyan sang Life Extension Vitamin D3 once a day, even ang bata nga 1 year old, ang mga tawo nga may ara ginagamit nga maintenance medication para sa ilang hypertension kag diabetes, kag ining mga nagabusong kag nagapatiti are
are all qualified to take Life Extension Vitamin D3. Kamo gina-invitar ko gid sa aton nga free or libre nga medical check-up or clinic adlaw-adlaw diri sa Life Extension Office. Kag diri kita nahamtang sa ground floor sang Robinsons Mall diri sa Dilion Street sa Tubang sang Manginasal. Daily ang aton medical check-up halin Lunes pakadto Domingo, kag may ara kita nga napulo gid ka mga medical doctors, And may ara man kita Life Extension Clinic sa Pasay City dira sa may Simeons Aguilar Street dira sa Countryside Convenience Store sa kilid lang, kag libre dira ang aton nga FBS every Tuesday kag cholesterol. Gani wala sang rason Sir Brad nga maghipos ako, dapat ihambal ta, i-broadcast ta kag ipabaluta sa kauturan ta ining miracle a health benefits nga madala sang Life Extension Vitamin D3. Gani aton ini nga ginapadayon ng aton kampanya kag advokasya nga dapat ang tanan magamit sang Life Extension Vitamin D3 para nga maibsan ta ang pagkamatay sa mga madamo nga balatian nga wala gihapon na tagaan solusyon subong sang aton medical community. For longer life, once again tandaan yung mga biyan, Life Extension Vitamin D3. Action Radio Philippine Standard Time, las 3:12. Ang ining nga oras ang ginadulong sa inyo sa kaalwansang Alerta. Alerta for allergies, take Alerta. Alerta, alert ka. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw ubanan sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kung doble, okay! Maundin hinata sa Supplemento in 1. Santo Plus Herbal Capsule. Adunay mangosteen o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw ubanan sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santo Plus Herbal Capsule. Ang Supplemento in 1 na masaligan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santom Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang Dr. Alfred's Green Coffee tumutulong sa paglinis ng ating atay para maiwasan ang liver diseases. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen. Available in 3 variants: light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee, ang pinaka-healthy na kape. What makes this fruta real na real? Lasang na lasang, lasang real, real na real. Let's fruta! Kitang-kita, kulay real. No artificial color. Dan-dan, oh, dalan-dalan, real fruit juice. Ang sarap, wala nang iba. Real na real, real na real. Try what's real. Nesfruta. Ini si Vice Governor Bong Lacson, nagapahibalo na sa tinuon sang bagyo, magpabilin sa sulod sang inyo balay kag magkalma. Magpreparar sang flashlight kag radyo nga bag-o ang baterya. Magbantay sang balita sa radyo kag telebisyon. Siguraduha ang inyo puloy-an. Ipasiguro nga bukas ang mga alagyan para sa mga salakyan pang emerhensya. Kung ang imo balay ara sa nabahaan nga lugar, magkadto sa pinakamalapit nga evacuation center. Sa liwat, ini si Vice Governor Bong Lacson. Sa tion sang bagyo, lainggid kung kita preparado. Manalo ng cash! Enrollment mo, sagot ko! The original Koi pang matrikula promo. Win up to 45,000 pesos sa monthly draw at 100,000 pesos sa grand draw. Pati participating outlet, panalo! Kailangan lang ng 2 empty blister packs of original Koi herbal capsule plus receipt or accumulated or single receipt. Ilagay sa white envelope. Write promo title, name, age, address, signature at contact number. Isulat ang participating outlet at ihulog sa drop box sa main outlet. Sa anumang pharmacy, sali na!
Promo period June 1 to September 13, 2018. For DOHF DACFR owner permit number 0961 series of 2018. May regalo sa inyo ang Koi Herbal Capsule. Maligayang pamasko 2018 at manalo ng hanggang 300,000 pesos total worth of prizes. Paano sumali? Isulat ang promo title sa malinis na envelope. Maligayang pamasko 2018. May regalo sa inyo ang Koi Herbal Capsule. Kasunod ang inyong pangalan, edad, address, contact number, pirma at authorized participating outlet o butika na malapit sa inyong lugar. Ilagay ang isang empty blister pack of the original Koi Herbal Capsule at tanging resibo na nanggaling sa authorized pharmacy lamang ang pwedeng gamitin as bonus for full purchase. Drop boxes are available in all leading pharmacy in Visayas and Mindanao. Halagang paalala, ang Koi ay hindi gamot, hindi dapat gamitin palabot sa anumang uri ng sakit. FDA CFRR permit number 1439 series of 2018. Hi guys, Derek here. Do you guys have a big barkada or a big family? Make them happy with the Dunkin' Donuts Big Deals. Get 3 boxes of your favorite donuts for $3.49. It's just like adding 50 pesos to the price of your favorite bundle. Make more people happy with the Dunkin' Donuts Big Deals. See posters for details. Promo extended until December 31, 2018 as approved by DTI FTEB for DTI FTEB permit number 4376 series of 2018. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pag ani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Buliki. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Buliki. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la una, 18 na. Kada sigsang oras na ba? Huwag lang dugay, la una, 18 na. Sige, kantuan tananay mga balita sa atong siling nga mga out-of-town reporters sunahon tanay nga syudad sang Bago. Upod kay Aksyon Frank na Bisaga. May kang tanan sining isa ka puluyan ho. Nga ginsulod naman sa mga kawatan. Huwag giduntat kinawatay, no? Yaring detalye upod kay Aksyon Frank na Bisaga. Frank? Isa din kasosuna ang nagreklamo nga nagkaingalan sa kay Pinky Udilmo, 75 anyos ang edad, dili Pumuloyo, Sang Purok sa Pernot, Barangay Tabunan, Siyudad Sang Bago. Nagpalikot ino sa nasa may mga na alas 3 ng gagawon, inigiyan na diskublan, na inasining na puluyan, din silod sa mura makilalaan na persona. Kag ang among persona, nagkuha sa inasini, na pila takbo kabilog kayo na mga cellphone, kag ibang pagitili nga importante nga mga papilis sa inasini na motorsiklo. At sumaman, dala pa niya ang yabi sa among motorsiklo. Ang mga suspitsado na kasulod ini, pagi sa pagguba sa gilusing na bintana sa inasini na kwarto. Kag yung total, na nakuha sa among suspitsado na dapat ini more or less maybe 300 pesos. Kag ginikaroon nga balikan, ginapalo-apat ng ato gini, na police investigation on duty, para gini sa atong Bago City Police Office. Pag nagisaga, gikan kasubad ng Bago, una sa balita, una sa aksyon, sa bakulod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa
Salamat Aksyon Frank Navisaga, balita gikan sa Bago City. Matapos ang Bago kadtuanta ang San Carlos, naka-standby si Aksyon Stephen Presquito. Isa ka babae nga dealer host ang isa ka kompanya gigasuhan qualified theft kag staffa. Yari ang balita ni Aksyon Stephen Presquito. Pen. Yes, Action Rex, ato naman na ipos nga balita alin diri sa siyudad sa San Carlos nga isa ka babae nga teller sa isa ka kumpanya ginkasuhan ini sa iya sininga amo. Nagreklamo sa aton nga kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos nga sa diin ining gitkilala ang nagreklamo nga amo siya Anin na Herotse EU. Babae ini may asawa kag edad ini 42 anyos. Kag tag-iya ini isang isa ka Bayad Center Fair Ventures kag residente ini isang number 19 Ribbon Palm Avenue Plantacion Barangay 15 Talisay City. Kag si Elena Tumaning Isindol, babae ini kag may asawa man 51 anyos kag tag-iya man sang Bayad Center Fair Ventures kag residente man sang 141 Seashore Palm Street Plantacion Ayala Subdivision Barangay 15, Talisay City, Negros Occidental. Ini nga duha kaginang nag-allege kag nagreklamo kag nagpablatter ini sa mga pasado alas 9 kahapon sa may ato na minute quarters sa aton kapulisan. Sa diin nga ini sila ang mga tag-iya sang Bayad Fair Centers Ventures Office nga sa diin makita nini sa may SSS door number 2, Center Mall, Barangay Palampas, San Carlos City, Negros Occidental. Ilan nakitaan kag nanotisyahan nga sa ila system kag pinagiman sa CCTV camera footage nga ining ilang empleyado nga isa ka teller nga ginkilala nga si Jerica Nemenso y de las Verge pala asawa kag 23 anyos ini ang pangidaron kag residente man sa Purok Calachuchi Old Poblacion, Escalante City, Negros Occidental. Ila ini nga teller kag sang ila kompanya sa among operasyon makitaan ini o located ini dira sa may nasambit natin nga lugar gani nga ila na sayran ang bayad o remittance payment sang SSS members sa among mga pinanaka mga bulan nga nag-umpisa sang April 18, 2018 pakadto sa June 2018 nga may total amount ini nga 112,099 pesos and 80 centavos nga wala marinate sang nasambit nga suspetsado gani nga sa samtang nagpablatter ini nga duha ka ginang wala na ang mga respondent o ining suspetsado wala na mag-cooperar sa ining mga tagiya sa ining kabahin sa parte sining mga accounts kag sa karon wala na mabalaan kag wala na mag-ibalaan sa sining mga tagiya kung na diin na hindi na malocate ang ining persona. So gani mo na lang ini nga ila gireklamo ini sa qualified theft o kung estafa ang ining suspetsado. Sa karon ginapadayon man inimbestigahan ni sa San Carlos PNP ang amo nga insidente. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Stephen Presquito. Sa balita gikan sa San Carlos City, katuan tanay si Aksyon Dale Salazar kay karon nga aga may ginpatawag man nga press conference ang anay konsyal sang syudad, Councilor Carl Lopez. Anong kaundan sini mga ka-aksyon, iyari ang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale? Yes, actually, ginbasura sang Sandigan Bayan sa desisyon ang kaso kriminal na ginapangatubang ni Anay Bacolod Councilor Carl Lopez. Ang din sa kaso nga ginfile ni former Bacolod Mayor Monica Palistevela tuwing 2014 sang usurpation of authority. Ang usag ginaligar pag-issue sang Anay Constitution sang truck ban exemption sa pila ka mga pribado nga truck owners dito sa may syudad sang Bacolod. So sa press conference subong nga aga o kung action rec pahayag din ni Lopez na dablag lang nagdesisyon ang Sandigan Bayan nga hindi siya gisulti sa kaso. Kasunod nga gingrant sang Sandigan Bayan ang ginfile sini nga demurrer to evidence nga ginakwis siya sa kaso nga ginpasa sa batok siya sa 21 pages nga desisyon sang Sandigan Bayan sa 7th Division. Ini siya ang ginpermahan Nanday Maria Teresa Dolores Gomez Esto Associate Justice Chairperson pagin concur Nanday Associate Justices Azalti Tres Peses kaga bayani Sinto Action Rec.
So, ginaragway diri sa Lopez nga ini kaso silang fabricated kung gin obra-obra labang kagsiya, gin aligar, gin obra man ang mga photocopying mga truck ban exemptions nga ebidensya batok sa action direct. Nagapatid diri si Lopez nga tuyo sang kaso nga gubon gid lamang ang iya diri nga ngalan. So karon ang next diri nga tikang ni Lopez nga iya paghimuon nga posible iya pa ginatuna pag-file man sang kaso kriminal, administratibo at pag-claim man sa mga damages batok diri kay Puenat Sevilla. May mga statement man kinibuya dirang anay konsehal regarding sa iya posible mga plano sa 2019 midterm election. Update sa balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon na Deo Salazar. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 26 ang aton oras. Salamat gid Aksyon Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. May lang nga pagpamati kay Mr. Idel Juntan. Sir Idel, may lang nga pagpamati dira. Kag kay Gary Pedrosa Sr. Monitor sila subong upod yang asawa ya kag nagapang labas sila. Amo nang mayong tirada das panglaba. Kag sa mga grupo sang Bantay o Confederation of Bantay Bayan diri sa Region 6. Pinagi kay Bro Rodney Loberas gatutok gid sa BBB. Salamat gida. Kalakip man mga kaaksyon nga ginatamyaw talang dagali si Rachel Salibio nga naga-monitor man sa sining udto kag sa iya sining bugos nga pamilya. Zandon Plus Herbal Oil mga kaaksyon para sa palanakit sang kalawasan ta. Mga pusog-pusugan ta daho. Mga joints ta daw bulusog bangod man sang tuman nga trabaho mo. Nami diri mga kaaksyon makapamanyos ka sang Zandon Plus Herbal Oil. Kay makaligad ang 30 minutos tubtob isa ka oras. Sigurado na ina nga madulang kasakitan ta. Zandon Plus Herbal Oil mabakal ini sa mga butika, parmasya o drugstore sa inyo sining lugar. May lang pagpamati dira sa Triple J Eatery. Malay kalanan si Kerlin Cordoba sa Barangay Granada. May lang pagpamati Kerlin dira sa Triple J Eatery, no? Kag syempre gatamyaw man kita dira sa mga kaaksyon ta dira sa Purok 3 Barangay Alangilan o dira sa kay Mr. Isagani Yanson ho. Si Mr. Isagani Yanson mayong pagpamati lang dagan. Sa dira sa may bike stop, no, Alangilan. Si Shirley Faura sa Purok 3. Si Lini Dila Notse, Oscar Gingging Lida Nasyonggayo sa Purok 1 Alangilan. Kay Jolia Ramos Cres Bandies tanan sang Barangay Alangilan. May lang ang pagpamati da sinyo. Bugnaw da guro ang tiyempo sa ila, no? Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ang balita nga inyo nabatian, dulong sa inyo sang MaxVet with Triple Max Power. Pamaskog lawas, pangontra sa sakit, kag pagpanangga kay misis. Kay iban gid kung may ara na pamilya. MaxVet. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Balita ngayon yung nabatian, ginadulong sa inyo sang Biojasic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. SG Jerry Bugos, hapo kag pananakit sang lawas ang pag-inom ko sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsulente. Ang akon mga hapo ang akon pananakit sang lawas na ganagan. Madamo gid nga salamat sa Dr. Alfred. Naglagaw ako sa talamnanan, may tiyangaw kag waya-waya naman, pero wala hindi ko ginkulbahan kay may wadlak. Ako nga nabalaan,
ang wadlak nga insecticide. Pag-spray ang tsangaw patay, idugang pa ang waya-waya. Sigurado, obos ina sila. Gani karon ako nagayom. Kayang patubas, pertigid kasugong. Kayang wadlak nga insecticide, manami gamiton. Sa dugang na ihibalo, magtawag kay Ramil Nacionales sa cellphone number 0919-3677-549. Ang James 7-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalos ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant, ganoderma, tumutulong naman magpaganda ng kondisyon ng atay at spirulina na mayaman sa protina. Mag-James 7-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pila ka mga healthy informations nga dapat tahimuon amo ang paghatag relaxation sa aton lawas. Gikan sa bilog nadlaw naton na pagpangabudlay. Pero paano kung gapalang alay ang tiil kag batiis mo kag hindi ka makatulog? Amo ini ang problema sa Tony Sonia Posadas. 53 years old sang Purok Sumil 2, siyudad sang Bacolod. Dagtumar sang Shade Hair Plus Capsule. Karon ari siya sa resulta. Wala pa ko nagatumar sang Shade na ako nabatyagar ang akong tiil ka pangapoy, di sa akong lawas. Kag hindi ko katulog mayo para nakita kong kalawasan. Sa pagtumar ko sang Shade Capsule, kanamit akong mamatyag na ganagan ako na sa nakapagsik so sa ubrahanay do nami gid sa ubrahanay wala akong pinakapoy so nagapasalamat ako sa Shane Herbal Capsule. Ang Shane Hair Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Oh pare, ba't mukhang nalugi ka? Paano ba naman pare? Hanggang ngayon, di pa dumadating yung mga kalakal ko galing probinsya. Dapat pare, nag-fastcat ka. Internationally classed catamaran Roro Ferry ito. Bago at moderno. Makakaasa kang very safe, very fast, at very convenient na makakarating ang mga kalakal mo. Fastcat connects the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. For schedules and rates, visit www.fastcat.com.ph. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangon ang Santon Coffee Mix, may Santon, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginahulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Kinlutuan ko akong bata. Waay gin kaon. Gani sang ginhagad siya maghampang. Hindi sa waay gin kapagsik. Waay siya kapagsik kay waay siya gana. Hatagi sang tiki-tiki adlaw-adlaw. Kay ang tiki-tiki may ara lysine nga makabulig magpagana, B-complex nga makabulig magpapagsik, kag essential vitamins A, C, D, and E. Upod ang masustansya nga pagkaon sa tiki-tiki magwa ang kapagsik. Sulit gid. Maayo gid ang tiki-tiki. Sulit. Tiki araw-araw. Mahalagang paalala, ang tiki-tiki ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pag may ganang tiki-tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Bisan diin ka lang makadto, may mahaklo kag nga mahigko nga yabo. Asusam nga sakya, bisan pa sa ginakaon mo nga may mga preserbatibo, ini tanan makaapekto sa ikaayong lawas. Manginhanda sa pag-atake sang balatian, pabakuron ang ikaayong lawas, kaupod ang Dr. Pidoy Squalene Capsule, food supplement kamay omega-3 fatty acids nga nagabulig pabakod sang ikaayong lawas. Dr. Pinoy Squalene Capsule, aprobado sang Food and Drug Administration. Mahalagang paalala, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:35 ng aton oras. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining nga pagpangalagan, sining nga bahin mapag-goodbye na kita. I found a love for me. Darling, just dive right in.
follow my lead. Salamat gid sa inyo sining pagpagigupod mga ka-aksyon. Ang way ta malabutan karon sa Action Report sa afternoon edition upod kay Action Marlon Hinovia. Kag sa Action Firing Line upod kay Action Brian Morden. Dalas-das na sa Action Night Patrol upod duman kay Action Eric Magbanwa. Standby na sa This Is My Life. Igasunod na sa Dili Ginamang Madugay. Temporaryo ninyo anay manging kaupod Sinday Dorel in behalf ni Action Welma Sugaton. Ako ang inyo ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Canton. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka-edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig tubtob sa masunod nga edisyon. Sa liwat, maraming salamat sa inyong pagpamati. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ang diabetes, amo ang pagtaas ang blood sugar sa imo lawas. Nangin problema ini sadto ni Jumel Lacerna sang Purok Balungay, Barangay 28, diri sa siyudad sang Bacolod. Pabago-bago nga kondisyon sa iya lawas bangod sa diabetes sa edad nga 30 anyos. Ang blood sugar yan naglabot na sa 480. Nagpalandulom ang pananawan kag nagluya pagid ang lawas. Nagtumar sang Shane Herb Plus Capsule. 3 ka bes matag adlaw. Nagpasalamat gid sa resulta. Galabot ko tag 480. Pertig ang pandulom ang akon panulukan tapos pertig ka luya sang akon nga lawas. Sa Shane Herb Plus Capsule. Sunod-sunod ginawala gid absent mga 3 gid ka semana. Bangod nagdubo ang akon nga blood sugar kag mas mayo gid kay nagnami na gid ang akon pamasagan. Dako gid nga bulig sang pagpanubo sang akon blood sugar. Ang Shane Herb Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang gid. Hindi dapat amusina. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangita ang maayo kag maatipan. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday! Unique Toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Makalimutin ka ba? Mag-Dr. Alfred's Green Coffee na. May enhancer para sa good memory. Gawa sa organic green coffee bean at mangosteen na pinatamis ng stevia para healthy ka. Available in 3 variants. Light, strong, and sugar-free. Dr. Alfred's Green Coffee. Ang pinaka-healthy na kape. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula bula? Ining
Ining bath soap ko, nga way pa gani maubos, do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para sa mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagdula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamogin nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Aksyon Radyo Bacolod, napilian nga Best AM radio station sa bungkus ng Pilipinas sa ginpatigayon nga 25th Golden Dove Awards para sa tuig 2016. We would like to thank the KBP for this wonderful opportunity na napanalunan po ng ating provincial station ng MBC ng DYEZ AM Aksyon Radio Bacolod. Madamo gid nga salamat mga kaaksyon sa inyo padayon nga pagpamati. Aksyon Radyo Bacolod, Best AM radio station sa bugos nga Pilipinas. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, 1:42. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen, Panyawan ukon manunggal liniment, Celebrity Kojic Soap, kag Celebrity Beauty Soap. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Eye Light. Tando Eye Light, ang gaan pag may kasama. Ang ining oras ginadala sa inyo sang Jim's Coffee Mix. Ang kapeng kakaiba. This is brought to you by McDonald's. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ini nga balita ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ining nga balita dala sa inyo sang Tide. Gulat sa puti, gulat sa bango. If my people
sa amon pinalangga nga mga tagpalamati. Welcome naman sa panibag-o nga edisyon sa This is My Life. Yes, subong adlaw Miyerkules, Setyembre 19, 2018. Kamusta ka mo dira? Subong nga hapon? Nakapanyaga na? Oh, manyaga gid ka mo ha, hindi ka mo mag-skip sa inyong meal. Man, basi masupay ka mo dira kang magsiga ang inyong mga mata. Joke, pero tuod na. Okay, hindi mayo nga mag-skip ta sa aton nga panyaga, okay? Okay, so subong nga hapon, dumalipatan ko pa ba? Temporaryo nga magatalos sa inyo subong nga hapon, Inday Dorel. Temporaryo nga magatalos kay Tita Wilma. Sa Tita Wilma may importante lang hilikoton. So ang daughter anay ang nagbulos. Diba? Pero don't worry, kalingawon ko man ka masubong nga hapon. Sa aton yung mga showbiz updates. Sa magabasa man kita sang sulat subong nga hapon. Kaya syempre ang hindi gid malipatan ang inyong horoscope of the day. Ang ginaabangan sang tanan. Okay, kag sa inyo man nga quote of the day. Yes, by the way, 97 days na lang gali ho before ang Christmas. Kag 104 days before ang year 2019. Dugay-dugay, ma-80 na lang. Dugay-dugay, 70, 50, 40. Dugay-dugay, nag-20 days na lang. 10, 9, dugay-dugay, oras na lang dato nilisipon. Kada sige dyan sang tiyempo. Regalo ko ha. Una ko. Una panukot. Okay, so by the way, sa mga pinalangga namon yung mga tagpalamati nga luyag magtamyaw sa ilang mga pinalangga man sa kabuhi. Pwede ka mo mag-text sa amon yung text hotline sa 0912-935-0214. Sa liwat 0912-935-0214. Tag sa amon man nga Facebook Live. Dala sa amon Facebook page. Makita nyo, kadamon sa nag-comment. Sige ha, basahon ko na karon inyong mga greetings sa inyong mga family. Okay. Naga-monitor gid sila sa buong nga hapon. Mayong hapon dra sa inyo sa naga-monitor sa amon nga Facebook Live. May ilan nga pagpamati. Okay, relax lang ka mo dira. Okay, subong nga hapon, antes ako maghahatag man sa akong yung mga showbiz updates karon. Ma-play kita anay sa isa ka madahom nga ambahanon. I made it through the rain by Barry Manilow. Okay, so sige ha, kaya magabasa ako sa inyong mga greetings sa hindi gid lang madugay. And rainy days, and somehow we survive. We keep the feelings warm, protect them from the storm until our time arrives.
Then one day the sun appears, and we come shining through those lonely years. I made it through the rain, I kept my world protected. I made it through the rain, I kept my point of view. I made it through the rain and found myself respected by the others who got rained on too and made it through. When friends are hard to find and life seems so unkind, sometimes you feel afraid. Just aim beyond the clouds and rise above the crowds and start your own parade. 'Cause when I chased my fears away, that's when I knew that I could finally say I made it through the rain. I kept my world protected. I made it through the rain. I kept my point of view. I made it through the rain and found myself respected by the others who got rained on too and made it through. I made it through the rain. I kept my world protected. I made it through the rain. I kept my point of view. I made it through the rain and found myself respected by the others who got rained on too and made it through. There are songs I will sing to you. There are melodies sounding oh so sweet inside my solitude. There are rhymes, there are remedies for a lonely heart. May we never part, for what we have is true. Don't you know that time is as endless as forever? So each day I love you just a little more. You are my everything. You are my hopes and my dreams. You are. Okay, so You Are My Everything by Calloway. So each day I love you just a little. So sa aton nga greetings, good PM, diri sa aton nga text hotline, good PM Tita Dorel, palihog tamiyaw sa happy birthday si Apa ni or Papa.
Siya pa sa Villa Caridad Subdivision, La Carlota City. Madamo gid nga salamat, God bless. Madamo man nga salamat. With the dawn comes the morning. Maayong hapon sa imo, Inday Dorel. Nagapamati ko sa programa ni Tita Wilma, This Is My Life. Tamyo ko lang Belyeza kag Katipunan family sa Roosevelt. Roosevelt Tapas Capiz. Ang nagapanamyo Lani Heromiano sang Hibyuan. Madamo gid nga salamat, Inday Dorel. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Oh. Mayong hapon dra sa inyo taga Capiz. Okay, so good PM. Inday we ginagreet ko lang da ang mga Tabaw Sares family kag Torremoro family sang Tabaw Zone 3 Valia Dulid. Greetings coming from Cecil Pradilla sang Hamud Batad Iloilo. Thanks, Inday Wilma. Good PM, Dorel. Tami ako, grupo sang STL. Grabe, may grupo ang STL. Okay, Ivy Afring Agustin, Aning Kagto Liklik, Day Susan Gapamati sa Bukalan from 9 to 5 store. Okay, may hapon dra sa inyo. Yung hapon tamyo lang ko lihog kay Nanay Benny nga nagapamati kagahulat sang horoscope of the day. God bless. Okay, God bless man. Karon lang yung mga horoscope, nanay, ha. Okay, so diri naman sa aton yung Facebook Live kay Judith Calvez Pamposa. Hambaya, always watching with you. Okay, thank you, good. Kay Reynalyn Baltazar, pag-greet sa mama ko da sa barangay in Claro, Binalbagan, kay Mama Daday, nga pamatigid siya subong. Wow, may hapon dra sa tanan niya taga Binalbagan. Kay John Ray Ronamo, hambaya pag-greet sa taga Mursha sa Okamis family. Mayong hapon, Mursha. Kay Milili Oligo, tawe nga nagamonitor gid ang MMM's Bunny Cafe sa imo. Good noon. Good noon man dra sa inyo. Kay Evelyn Bibing Gilikani, Gito, good noon. Good noon. Okay. Kay Ronnie Sedayon Gordon, sir, hamaya monitor kami din ni Jose Luis Peramo sa imo kag FBB VR Bantay Bayan Member Bacolod Chapter. Okay, thank you, good. Kay Jocelyn Song Comedia, hello, tawelihog tamyaw sa Banako. Nagapanahi siya subong sa Balay. Si Boy Comedia, kag si Tiay Linda Romo, gapamati man sang Barangay 10, Purok Kasing-Kasing. May hapon dra mga taga Purok Kasing-Kasing. Kay Mimi Alarcon, mayad nga hapon, tita we, mayad nga hapon man na. Jerlyn Grace Roa, pag-greet Roa family, from Tata Roa, Hinigaran. Kay Che Mendoza, listening from Saudi Arabia. Pagidya ko na si Che. Wow, bongga. Kay Clarissa Mitch Cabarles, o taga Isabela ni siya. Hambaya Action Dora, good PM. Tamyaw sa tanan nga nagapamati sa Action Radio from Wilma Cabarles sang Isabela. May hapon dra sa imo, Wilma. Kay Cutie. Kabudlay sa name. Ligaspi Marina, yung hapon Action Dora, kamusta lang si mo Kamusta man da sa imo? Kay Crystal Kim Perez, good noon. Thank you guys sa inyong pag-monitor subong nga hapon. Kag sa kay Ma'am Thelma dra sa may Himamaylan bala din nato si Ma'am Thelma, kag si Sir Joel Daguhoy, kag si Attorney Dag Pandan nagapamatis sa subong. Mami Ems for sure ara na siya. Yes, may hapon dra sa inyo tanan. Sa kay good action Inday Dorel. Pati nga la kabugnaw gid ya. Okay nang Simeon Ronquillo. Ang gwapa namon. Okay, greetings lang ko no kay Inday, kay sino ni? Inday Lenny sa Lag-asan, Bago City. Nakatutok na. Heaven, you're always smiley. Maintain ang beauty, going sexy, kay nagadayat. Wow, bongga. Rufy Libran sa Kabankalan, and Sir Elmer Libuon, kag nga naka-post on duty para unay ang transistor sa radio. Hindi ko mayo kita, how? I need antipara na siguro ay. Hindi lang anay. Okay, sige. Sa akon man mga friends, sa akon, nagamonitor sa akon sa mga hapon. Mayong hapon sa inyo.
Okay, so sige, kadasig sa aton nga time, no? Alas 2:02 na sa akon nga pagbalik. Igadulong ko sa inyo ang showbiz updates natin. So, sige, standby lang kamo dira, ha? Ang aiton ay mga kauturan dira nga nagakinanglan sa mga praska kang mga matahom nga bulak sa inyo pagkinanglan araling sa Bacolod City Public Plaza dira sa stall number 1. Una-una nga balaligyan sang bulak kung kamo iya maghalin sa Mines and Backup Station 1 o kon Bacolod Base Center. Pagtabok ninyo una-una nga balaligyan sang bulak pangitaan ninyo dira si Inday Christine 12. Hindi gani si Maymay Okon si sino hinitawa? Si Tintin Man. Pero pwede ka mo magka-text kung magkatawag sa cellphone number 0930-959-2828. Hindi gani sa landline sa 7095305. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento ng may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Santhon Plus Herbal Capsule, ang suplemento ng may mangustin at malunggay. Santhon Plus Herbal Capsule, ang kapsula na makakatulong sa ating kalusugan, kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo. Santhon Plus Herbal Capsule, mabibili sa mga butika. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santhon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Ako si Mr. Jose Vergara, taga Talisay City. Kada gabi kapamasahe ko ni Mrs. kay gaplanakit ang akon lawas. So nabatagyan ko ang kanami sang iya nga resulta sa Santon Plus Nilimin. Babakaw sa mga butika, malapit sa inyong lugar. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himong sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang non-insulin dependent diabetes amo ang pinakakilala nga diabetes nang nagakatabo lamang kung ang insulin sa lawas wala nagatrabaho sing maayo. Amo ini ang problema sa do ni Tatay Carlos Ojalde, 69 years old, sang Purok Mapalaron, Barangay 30, Siyudad sang Bacolod. Ang blood sugar yan nagsaka gid hasta 400. Nagtumar sang Shane Her Plus Capsule, 3 ka bes matag adlaw. Dako gid ang pasalamat siya sa resulta. Ang blood sugar ko 400. Kung taas ang blood sugar, naglingin ulo ko. Kung taas ang imo sugar, kaplag dulo mamila, imo panulok. Pagdason daw sa matumbak. Nakabati ko sa radyo nga ang sien nagapanubo sang blood sugar. Nag-take ako sina. Maayo-ayo ang ako ng pamatyag. Nakabulig sa akon sang tumar ako sang sien. Ang Shane Her Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Mula sa number 1 na Smart Dishwashing Paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang number 1. Smart Dishwashing. Tanggaling-galing. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Uy, Marie, naano ka? May sakit ko nga mayuma, Marie. Hindi na yan makadulot sa akon ang mayuma. Kay nagausar ko sang panyawan herbal capsule with mangustin. Ang panyawan sa aton, manunggal na gali. Marie, wala na ako mayuma.
Bangod sa pagtumar ko sa panyawan herbal capsule with mangustin. Karon, sino ang mas buot sa aton nga duha? Mas buot kay kagintudloan mo ko sa pag-inom sang milagroso nga kapsula. Sa Panyawan Herbal Capsule with Mangustin, dula ang mayuma. Magpanyawan Herbal Capsule o kon manunggal. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Market. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Tiki-Tiki. Pag may ganang Tiki-Tiki, labas ang sigla, sulit talaga. Okay, Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:07. Pabalik diri sa This Is My Life sa gihapon temporaryo nga nagatalos kay Tita Wilma Inday Dorel. Okay, sa kay Attorney Doug Pandandra nga naga-drive. Attorney, halong gid ha. Kapwa ni Mommy Ems, halong gid. Okay, so sa aton sininga mga sa sininga kay Gaynan hatag ako sang showbiz update sa inyo subong nga hapon. Okay, so sige ha, standby. Okay, so sa ato nga showbiz updates, diri kita kay Alex Gonzaga. Si Alex sikat na sikat niya sa YouTube, sa social media, na followers. Tungod man sa iya bala mga vlog nga pang good vibes gid ya. Bala for sure ang tarang naga-Facebook guro, naga-subscribe na ni guro kay Alex kay ka ano gini sa iya kanami balahaw. Good vibes lang. Oh. Man, siya subong ang unod sa ako niya showbiz. Oh. Kay siling niya malipayon gid siya kuno sa iya nga relationship sa iya nga boyfriend nga si Mikey Morada. Kay sunod diri kay Alex nga nakit-an niya bala kuno sa iya nga boyfriend nga ang pamatasan niya daw iya amay. Oh, hambaya he's like my dad. Oh, di ba? Actually tanan man gid yung mga girl. Hindi man gid guro tanan, pero usually mga babae gusto nila nga ang ila man mga boyfriend pareho man bala sa ila mga tatay ka responsibilidad sa pagpangabuhi, pero mayara man iban nga mga lalaki nga ambot lang gid. Joke, ambot lang gid. O, di ba? Dapat be a man, not a boy. Oh. Okay, hambal ni Alex, very, gid sila kono sa ila family, close bala. Tapos, hambal ni Alex, he's like my dad, kaya wala gid kono balaga inom, wala kono siya bisyo, si Mikey Morada, which is naman namin sa mga lalaki, diba? Tapos, siling pa ni Alex, wala ko yaga pa silabot saya si Mikey sa gusto niya nga himuon, pero arabla ko nung dapat nakabalo lang si Mikey sa nagakatabo sa iya nga life. Oh, wala lang secret. Wala pa silabot ang iya nga boyfriend, pero wala lang secret. Ang manang mayo, ang managuro ilang sekreto sa ilang relationship, why nga nagdugay sila. Siling pagid ni Alex nga mas kuno nga napalapit siya kuno sa iya nga family kay sa bulig kuno sa iya nga boyfriend. Hambaya kay si Mikey kuno nga do ka nagid bala kuno ang iya kuno nga pagpangabuhi, ang the way siya mag-advise kay Alex, maghatag sang mga iya nga mga gusto bala si Alex daan may pagkado bata-bataon ning iyang attitude. Kaya mo na ang kinanglan gid sa kay Alex arang panintindihon gid yung boyfriend, which is perfect giniguro si Mikey para sa iya. Tapos tamo sila kuno mga pareho bala arang pareho hilig pareho sila. Amo pag ginaang nanamian ni Alex sa iya. Si Mikey ni nagapasalamat siya kuno kay Mikey kay si Mikey kuno ang nagtudlo sa iya nga mas palanggaon pagid ang iya nga family. Kaya balman ni Alex sabi we let each other do our thing. Ito syempre kung para bilang mag-asawa kayo na sila nga duwa, syempre may limitations na gid na. Amo na yung mayo, di ba la?
Okay, so sa dugang paginato nga showbiz updates, ariyo si Ryan Bang. Wala yung kuno ginsipot si Dingdong Dantes sa ilang nga shooting. Oh. In fairness diyon, nakaya nga wala kuno ginakantuan ni Ryan Bang sa shooting sang ilan ni bilang entry sa MMFF 2018 movie nila ni Vice Ganda. Ang aring Fantastica, The Princesses, The Prince, and the Perya. Oh, kanamin yaw. Ote, wala ko no nag-abot si Ryan kay gali may shooting man siya sa sa iyang iyang teleserye nga Sana Dalawa ang Puso. Nagdunganay gali tapos wala siya nakapabalo na siguro nga wala siya nga hindi siya kaabot. Nag-sorry man siya. Okay man lang kay Dingdong. Pero nagulat gid si Dingdong diba? So, muna natin mga showbiz updates subong nga hapon. Ikadulong ko sa inyo. Okay, so sige, mayong hapon dara sa inyo sa dini ko no Hinigaran. Sa Banwas ang Hinigaran nagapamatigit subong nga hapon sa Action Radio This Is My Life. Oh, bongga. Kay Zax Aguana, Action Radio, maayong hapon. Siling niya. Mayong hapon man dara sa imo. Okay, so sa ato na text hotline, ato na ibasawang kay Dugadamo, naging Gadamo. Mayong hapon sa imo tita patita, paki-greet gali da sa akon nga mga parente sa Siwahon 2, Cadiz City, Family Monares, kag Saspa family, greeting from Weng sang Isabela Negros. Thanks tita we. You're welcome, mayong hapon Banuwasang Isabela. Yes, Dai Dorel, good PM. Ari lang kami di ka pamati sa programa mo. Sige game. Sige game gali. La Carlota Market, salamat, God bless. By the way, may hapon manda sa tanan nga taga Barangay Carabalan, Himamaylan City, dira sa merkado gido. Sa tita ko da, Tita Michelle, mayong hapon. Sa mga kaupod niya da subong, mayong hapon gid sa inyo tanan. Sa akong Lola Ruth, mayong hapon. Good afternoon, Inday Dorel, tamyaw ko lang. Otensio family, thank you and God bless si Justin. God bless man sa imo, Justin. Part of all the things you are. Okay, so Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:15. Sa ako niya pagbalik ha, basa ako sang sulat. Naging padala subong nga hapon, gani, standby ka mo dira, pamati ka mo sang maayo para makahatag ka mo sa inyong mga personal opinion, personal advices para diri sa aton nga letter sender subong nga hapon. Aton siya buligan sa iya nga mga problema sa kabuhi. Okay, so sige. But if you don't come back, come on to me, darling. Know that there'll be nobody left in this world to hold me tight. Nobody left in this world to kiss goodnight. Basahon ko bala na hambay. Hello DJ, hanap me single. DJ gidya. DJ, hanap me single. Sweet, open-minded. Grabe. Chubby girl. Textmate, age 30 to 40 years old. Thanks, Gid. I'm Richard of Iloilo City. So nagapangita dra sang textmate. Si Richard, nagapangita man. 30 to 40 years old lang ko, no. Ang ginapangita ni Richard, single na, sweet pa, open-minded, kag chubby ko, no. Sino dra available? Aring number ni Richard, 0910-623-6955.
0910-623-7771. Sa liwat 0910-623-7771. Okay, sa ako niya pagbalik ha, magabasa kita sang sulat. So, stand by. Ang bago nga produkto sang Dr. Alfred's Mangosteen Choco. Siyempre, ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco ang himo sa puro-puro nga duga sang mangosteen, designed para sa mga kabataan kag siyempre sa mga may edad man. Ano guys, sa nga mangosteen choco drink nga ara sa karon sa mga balaligyaan. Rich in mangosteen xanthone kag ini fortified sang mga kinahanglanon nga mga vitamins and minerals para sa madasig nga pagtubo, pagtaas sang inyo mga kabataan. Pampaabtik sa ila nga paminsaron, bot silingon pampaalam sa ila. May kabuligid sa ila, no? Kag syempre pampabaskog man sang immune system sang aton sini mga kabataan. Nagahatag duga nga energy. Para syempre makaparticipate man sila sa mga activities sa school, especially sa mga extracurricular activities sa sports. Nami gina siya, na? Kaya ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco nutritional supplement nga nagatag sang kompleto nga nutrisyon, kompleto nga sustansya para sa mga kabataan kag mga dalagkuman tubtob sa iton mga elderly. Yes, nagaangkon ini siya sang nagakaigo nga kinahanglanon sa aton lawas nga kada unsang protein. Kag kinahanglanon man nga mga vitamins and minerals. Scientifically designed para sa aton mga kids. Sa ila pagtubo kag sa ano pagitawe, makahatag depensa sa ila system, sa ila sini nga lawas. Nami ni siya painom sa mga bata sa nasilina ni Tita We, gani sa aton mga nanay kag tatay dear, mga papa kag papa tito and titas, kag syempre si lola kag si lolo. Nga naga-suporta gyud para sa ila sini mga apo o kun mga bata. Sang sa magbakal kita sa mga Tetra Pak, o kun ay numan nga mga ginatimpla nga juices, ari ang natural iya, na puro 100% nga organic, super blended sang 100% natural mangosteen extract. Manamit na kag saboruso pa. Pwede mabakal ang iton sa ni Dr. Alfred's Mangosteen Choco. Pwede gininyo mabakal sa tanan nga sangasang Huwakong Drugstore kag sa Consuelo Drug dira sa may Consuelo Supermart sa Dalan Lozuriaga sa Country Mart sa Mandalagan. Kag subong man dira sa Lopez Araneta sa downtown area, na dira sa second floor sang Lopez Araneta sa Cheers and Orway. Kag mabakal naton ina sa sachet, just 8 pesos ang standard retail price. Kag dira man sa Bago sa mga nagapamangkot sa mga outside Bacolod, sa may Bago dira sa Butika Nelia, sa may La Carlota kag Kabangkalan City dira sa mga butika sa inyo lugar kag sa La Castillana. Hi, I'm Dr. Michael Smith. I'm a medical doctor and senior health scientist of the Life Extension Foundation, USA. Many studies have shown that optimized vitamin D level may slash our risk of cancer development, especially breast, colon, prostate, and other types of cancer. Life Extension Vitamin D3 may also help us to regulate our sugar level and may also have benefits for the prevention of cardiovascular disease. I personally recommend a daily supplementation of Life Extension Vitamin D3 for everybody. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, maayo nga pagpadako ang ako na matan. Pagsagod sa pamilya ang ako na batyagan. Healthy together sa United Home. Ang
pamilya nga maayo masarangan nga mga bitamina kag pulong tadugangan na. Pag-ong United Home C-Tab Premium para sa level up nga resistensya. Hindi acidic kay sodium ascorbate. 450 SRP, kada tablet lang. United Home Bronco sa maping mga ubo. 450 SRP lang. United Home Fever Tab sa hilanat kag sakit sang ulo. 150 SRP lang. Dugang pagpadako para ang pamilya. Healthy together sa United Home. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Sodium ascorbate is the generic name of C-Tab Premium. Carbocysteine is the generic name of Bronco. Paracetamol is the generic name of Fever Tab. If symptoms persist, consult your doctor. United Home, isa ka pamilya nga may kalidad kag masarangan baklon nga mga bitamina kag bulong. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Bula la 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 la. Bula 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 bula. Ano nga bula-bula? Ining bath soap ko nga way pagani maubos do hindi na mabula. Mrs. Shield Bath Soap ang gamiton mo. Bula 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 bula. Mabula kag may effective gid nga antibacterial ingredient para pa siya ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula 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 la. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi naging kuya kahambal ya. Thyroid ko nagubag, nagulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Life extension, vitamin D3 for longer life. Mabibili sa butika. Ang detergent mo ba tumatagal ang bango even after 24 hours? Kung hindi, edi magpalit ka na. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:25. Who's the one you're clinging to? Pabalik diri sa This Is My Life sa gihapon inyo temporaryo nga kaupod subong nga hapon Inday Dorel. Okay, sa nasiling ko na kaina nga sa aton nga pagbalik magabasa kita sang sulat nga ginpadala sa aton nga letter sender kay Tita Wilma. Still your ocean, you never seen the fall of love. In the words of a broken heart, it's just keep out. Okay, so sige. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubok, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyong mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig, ang buhay ay ganyan, mayroong ligaya at lumbay,
maghintay at may nakaraang bukas. Okay, so sa aton nga sulat subong nga hapon. May bukas pa. Dear Tita Wilma, una sa tanan, may hapon sa nagapamati sang This Is My Life. Tita, tawagan na lang ako sa pangalan nga Rhea, 22 years old, isa ka single parent. Tita, may anak ako nga lalaki, 4 years old, nga bangod sa isa ka relasyon nga wala man nagdugay, bangod hindi pwede. Tita, may asawa ang amay sang akon nga bata. May visiting right siya kada weekend, kaya ginalagaw man siya sa iamay, kag kisa, ginaistorya niya ako sa mga balat. Tita, siling niya sa akon, may stage 4 cancer sa matres ang iya nga asawa. Kag hindi na ini magadugay ang kabuhi. Wala siya sang bata sa iya nga asawa. Tita, siling niya, luyag niya nga planuhon ang amo niya kasal. Subong pa lang, pero hindi ko masarahan. Inabalang magaplano kami nga magpakasal, samtang mayara sang nagakabudlayan ang iyang asawa. Tita, buligi ako kung paano ko natubangon nga sitwasyon, kag kung ano ang ako niya himuon. Madamo gid nga salamat ang tagpadala, Rhea. Okay, so inyo nabatian ang sulat na ginpadala sa aton nga letter sender subong nga hapon kay Tita Wilma, si Rhea. So ang problema ni Rhea kay may 22 years old pa lang ni siya. May bata siya sa nanging boyfriend niya nga may asawa. So karon ang natabo, ang asawa sining iya nga ang nakapabusong sa iya ay stage 4 cancer sa matres. Kaya ang lalaki nagaplano kuno ginaplano niya ang pagpakasal nila ni Rhea. Pati si Rhea, doon hindi niya kuno kaya bala, doon niya masarangan niya amo na nga buhi pa ang asawa, tapos amo na ginaplano nila. Di ano kuno himuon ni Rhea? Paano niya kuno ini atubangon yung sitwasyon? Okay, so mga ka-aksyon ta, mga pinalanggan naman yung tagpalamati. Bukas na ang amon niya linya sa 0912-935-0214. Hatagan taman si Rhea sa aton niya mga advices. Aton niya pananaw. Kay ko balo ka mo kung kisa, kung ikaw ba lang nagaproblema, wala ka nakabalo sa imo himuon. Pero kung ibang tao may problema, ikaw kaya mo pa mag-advise, di ba? Pero kung imo na ganit problema, duwa ay na, hindi mo na kaya lokdohon. So, amo na si Rhea nagapangagid sa aton nga mga opinion, kay advices sa iya, para man at least mabinag-binag niya, matimbang niya bala, kung ano gid ang dapat niyang himuon. Okay, so sige, mga pinalangga naman niya tagpalamati, ha? Sa 0912-935-0214. Dara ka mo send sa inyong nga advices, opinion para diri kay Rhea. Ako
magahatag man ako sa ako niya advice para sa iya, pero antes na Ray, ari pamatian with ang kanta, para ni kanta. Ang bahanon para ni sa inyo. Okay? So, sige. Medyo dugay siya mag-play. Can't believe we met like this. Is it just coincidence? I had a feeling I'd be seeing you again. You're every bit as beautiful as the last time we met. When you told me you were leaving and going back to him. How I wish that I could tell you it's all in the past, but I was never good at lying. And baby, since you asked, I don't wanna hear that song again from the night we first met. I don't wanna hear you whispering things I'd rather forget. I don't wanna look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then I'll fall all over again. I can't begin to tell you just how sorry I am that the man you built your dreams around just broke your heart again. I think I know the feeling, 'cause I once loved you so much that I swore I'd rather die than live a day without your touch. If I held you in my arms, you know I'd never let you go. But this ain't the time or place to get emotional. I don't wanna hear that song again from the night we first met. I don't wanna hear you whispering things I'd rather forget. I don't wanna look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then I'll fall all over again. How you cried when you kissed me, then you walked out that door. Whoa, you were always such a mystery. I still dream we're making love. Then I stop myself because I don't wanna hear that song again from the night we first met. I don't wanna hear you whispering things I'd rather forget. I don't wanna look into your eyes, 'cause you know what happens next. We'll be making love and then I'll fall all over again. I'll fall all over again.
pagpalamati. Ready na ang inyong mga personal opinion. Practice na. Tamyawon ta ni Anay O sang happy birthday sa iya ko no Hot Lola. Okay, Hot Lola. Hot Lola sang Hong Kong. Si Manang Chuchi Noble Norbe from Jean Baihon. Oh. Happy birthday dira sa imo. Aragli sila sa Hong Kong. Halong-halong ka mo dira ha. Mayo lang nga pagpamati dira sa inyo. Okay? Good PM, ma'am. Lihog lang ko greet sa Sitio Cantaka, Barangay Nauhang, Sipalay City, Family Tihok, Oman, Palabreka, Sicatin, Gonzaga, Heralda de la Torre, Moises de Kenya from Brad Noli, Tihok, Zone 1, Talisay City. Thank you. You're welcome. Hello tita, good afternoon abi mo. Everyday gid kami diri sa Isabela nagapamati isang programa nyo. Sign on to sign of Gidya. Please greet my friends Lani Bacordio, iya Banaber. Banan siya, Banaber. Nga si Rolly, si Bunny kag RJ Moralda nga maukod nga nagapamati samtang nagabra. Thanks tita. You're welcome. Mayong hapon dra sa inyo. Okay, so sige ha, kaya itong time do ginahunos lang. Do aparador ba ginahunos lang. Do kaha. Okay, so sige. Ari na, may mga advices na. Nag-send na sila sa ilang mga advices. Protisi na ako maghahatag man na. Oh, sige. So, diri kay Rhea. Actually, tama ka Ray, kay bisan bala nga wala na balaan sang iyang asawa, pero hindi insakto. Ang amo na nga plano sang lalaki, nga wala pa gani na patay ang iyang asawa, nga plano na siya sang pagpakasal sa imo. Do ka wala respeto man balahaw. Ano wala siya pagpalangga gid sang iyang asawa? Kay nga amo na, di ba? Nga ganiba niya nga gatinunto, pero kung magmasakit ang asawa, mas ginatatapan nila, mas ginahalungan nila. Pero ini siya para sa akon lang ha, panumdumon mo Mayor Ray. Kumbala ini siya nga lalaki, gid man siya responsible, di ba? Kaya nga amo na nakaya ya gani himon sa iya asawa nga una niya ginpalangga sa imo paayhan, nga ikaduha ka lang. Amo na ang paminsaron mo Ray ha. Tapos di ba mangkutunta ka kung mag-abot di ang time nga mapatay ang iya asawa, sugot ka ang pakasal sa iya. Amo na bala nga mga palamangkutanon. Kaya do ka wala respect sa iyang asawa, do ka unfair bala. Pero bisan mo na, hambalon mo siya nga, kung amo ginaya plano, hambalon mo siya nga pwede ipaiway lang na anay. Ang amo na nga mga hambalanon, nga planuhan yun na magpakasal. Super unfair sa asawa sa nga sining imo nga nobyo, ang amay sang imo nga bata. Na super unfair na sa asawa niya. Baka maganin nila nga cross the bridge when you get there. Hindi na nga wala pa gani maano na, plano na, do kalaw ay, do hindi nami, di ba? Para sa akon lang ha, hindi itcha nami. So mo lang na ibutang mo sa paminsaron mo, nga nakaya niya gani ubrahon sa iyang asawa, sa imo paayhan.
atong yung text hotline, siling ni 9709. Good PM, Idol Inday Dorel. Bo Idol, gidya. Thank you. Ambaya. Para sa aton sender, pangita siya sang single. Wala asawa kay basi gabaan siya sina nga babayi. Oh. Sakto, kay di ba unfair man gituod nga amo na iya. Sige mo na lang bisi mo na kaugalingon mong paminsaron mo bala may gasuffer to nga isa. Stage 4 cancer ha sa matres. Gasuffer tapos wala, nakawala lang niya sa iya ya. Ano na iya? Tapos may plano-plano pa siyang pakasa ka mga duwa. Ay, do hindi amo. Do ka very wrong. Gina siya, Rhea. Okay. Mayang hapon, Miss D. Miss D. Sa letter sender, die. Sa sitwasyon mo, mabudlay ina kag makonsensya ka mo sa kaimtangan sang asawa niya. Butang mo man bala. Di na to. Butang mo man bala day ang lawas mo sa lugar sang asawa niya. Masakit ina kag sa BF mo ihambal mo nga kung palangga kanya hindi niya ka pagbutang sa amo na nga sitwasyon. Ga masakit asawa niya tapos amo na ginapinsar niya. Paano kung ikaw ang amo mana sa ulihi, amo man ang himo niya sa imo? Paminsaragid anay maayo, hubin ka pa kag madamo pa sang maabot para sa imo kag nagakabagay gid. Gusto mo bala nga mintras buhi ka dalon mo ina sa konsensya mo? Just pray nga ano ni kay dako ina nga makabulig sa imo heaven. Buka namin mag-advise kay heaven. Chakto gid. Kay syempre anong to ganay? Sulit ko gid niya. Unfair gid ya kaayo. Hindi gid nami kag makonsensya gid kamo. Ang sa sini nga lalaki, grabe ka naman. Wala ka gid respeto sa imo nga asawa. Diba? Respeto man. Kay ginpalangga mo man ina. Na fall out of love ka lang. Pero ginpalangga mo ng asawa mo. Ipaslan mo mong, diba? Good PM, Inday Dorel. Ang mahambal ko lang kay Rhea. Hindi pa pwede ka mo sang karelasyon mo kay buhi pang iasawa. Bisan may bata pa ka mo kay te. Hindi pa matawag nga hilway na siya. Amo lang na si lani ni sang hebyoan. Okay. Thank you, good. So, imo na batian, Ray, ha? Pila pa lang to ka mga advices sang aton nga mga letter sender. Okay, 0804 sila niya. Wala ka na gidya balatsagon nga buhi pang asawa sang tao, mapasugot ka man niya. Ay, wala pa man siya nagpasugot. Hulata nga mapatay ang asawa. Ay, grabe naman. Hulata nga mapatay ang asawa antes ka uli siya pakasal sa iya. Hindi anay subong, pwede maluoy ka sa asawa. Tsakto. Pero wala pa siya nagpasugot. Wala pa nagpasugot si Rhea ang pakasal. Amo na gani nga nagapangayo siya sang iya nga aton nga mga advices para kung ano-kuno ang himuon niya. Kaya wala siya kabalo kung ano himuon niya sa iya nga sitwasyon subong. Okay. Kaya 1714, advice ko lang kay Rhea, sala na baladay, buhi pa ang asawa, sala na kay Lord. Hulaton mo na lang kung ano gid ang pagbuot ni Lord. Yes, in Chakto, thank you, Gid. 1714. Married si 7383, hambaya tita we. Ang ma-advise ko kay Rhea, kung ginahigugma mo ang lalaki nga nagpabusong sa imo, batuna ang ginatanyag nga magpakasal sa imo. Kay patay naman ang asawa ya. From Mariel sang Iloilo. Buhi pa siya, Mariel. Buhi pa, Yel. Ga-suffer lang siya, okay? Buhi niya ang asawa ya sang lalaki. Dubali, hambal sang lalaki. Stage 4 cancer na ko, no? Sa matres. Hindi maya tendency nga anytime madula na sa kalibutan. Tiya mo na nga ginagplanuhan niya pagpakasal. Ka hindi maayo na ya, okay? Kalaway nga pamatasan na sang lalaki. Hindi gid namin. Di ba, Nay Helen? Mga kadlaw gid si Nanay Helen. Ay di si Nanay Helen sumangsaka ng tupad mo. Okay, 0313, good PM, Dai Dorel.
masubok man para sa asawa, may sakit pa siya, ginasakit pa ang balatsago niya, gani man. Buhi pa siya, ginaislan na. Gani, no? Ay, nako. Kung si Tita Wilma pa, ay nako nga mga anak ka mo. Nakuha ko ginang iya nga, ano ya. Iya nga mga term. Yung hapon day Dorel, kay Rhea Inday, hulata ang panahon nga para sa imo may masakit ang iya asawa. Pues, mabatas mo, ayhan ang isa ka tawo nga dying na ginapatay mo na sa kalain sang buot sa wala maglikaw kana lang anay felicidad sang asyenda Furlu may hapon dini nga asyenda Furlu man may hapon dira sa inyo lagran ha lagran na La Carlota. Yes, may hapon mga taga La Carlota damo gid kami listener dira sa La Carlota ya. Mga maanya gid ang mga taga La Carlota. Sa imo Rhea sang una patanigin pakaslan kanya subong may ara siya asawa may sakit pa karon magpakasal siya simo. Wala pa siya gani katapos sa isa dugangan niya pagid. Yato. Dugangan niya pagid ang iya problema ay abaw nga laki ka kanami gid simo. Hit ko gid sina kun amo na ugali sa lalaki. Lalaki man kami pero hindi kami parehas sa iya ugali. From Anton Palabrica, San Sipalay City. Thanks Tita Dorel. You're welcome. Anton Palabrica, San Sipalay. Okay. Day Dorel, good PM. Advice ko lang sa sender really nga ikaw na makadesisyon sang kabuhi mo kung ano ang makapaayo sa imo sitwasyon. Please lihog greet lang ko sa iya boyfriend sa Sipalay nga si Danilo Arnaiz. Love you so much kuno Danilo. Hambal ni wala ngalan. Thanks kid. Okay, thank you kid sa inyo. Okay, 8601 Hambal Rhea, padakuha na yung bata mo. Hubin ka pa, damo pang makita mo. Thanks kid. Correct gina siya. Okay, so Ray. So mo to Ray ha, ang imo man siguro nabatian, di ba? For sure kinagapamati ka subong ang mga opinions, mga advices ang tao para sa imo. So mo na Ray, para sa ako niya personally gid siya. Personally, para sa akon hindi gid maayo. Hindi gid anay ha. Ang balom mo siya na ipaiway tara nanay amo mo na nga ano be? Nga nga plano para sa lalaki kung kapamati ka man subong kakabalan sa imo balato unahaan na yung asawa mo to. Okay, usaan na yung una mo sinamo antes ang ikaduha antes ka magkaon sa ikaduha. Okay. Sa inyo man nagyapon ang balik. Konsensya mo gid na. Okay, so sige Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:50 na. Sa ako niya pagbalik ha, ang ginabangan gid sa tanan, ang horoscope of the day. Antayan nyo gid na sa akon pagbalik sa hindi gid lang madugay. Sa mga beauty conscious, sa mga conscious sa ila sini maputi, makinis kag mahamis nga skin, halin sa guyabugos nga lawas, syempre ang aton celebrity Kojic soap ang maayo dera na Kojic acid nga mong pinaka-epektibo nga whitening ingredient kag inabato na ya worldwide. Kag syempre ang celebrity Kojic soap nagapaganhagan sa inyo sa mga kunot-kunot sa inyo panit, mga freak house ninyo. Ina mga itom-itom sa inyo panit. Ginapahamis niya ina kag para maangko ninyong fair complexion. Mga pikas-pikas sa inyo guyan, sa inyo dugan, paklason ina sa celebrity Kojic soap. Kag ang inyo man mga dead skin, kung ina problema ninyo ina tungod nga ang celebrity Kojic soap may exfoliating properties. Dako gid ang mabulig kag nagahatag pa proteksyon. Himuon nyo lang habunan sang celebrity Kojic soap ang inyo guya, ang inyo liog, ang inyo bugos nga lawas kag ipabilin sa sulod sa nga 2 tub 3 ka minutos antes bunlawan para sa maay nga resulta.
Di na pwede mabakal tawe ang Celebrity Kojic Soap. Sa idalom sang Action Radio, dira sa Jex Marketing. Pwede gid. Ha? Hindi gani sa mga butika dira sa Atubang, kag sa kilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Dari man sa amon sa Action Radio, pwede. Ari man diri kay Tita Wilma, pwede ka mo makabakal sa atong Celebrity Kojic Soap. Dari man sa may hinigaran, sa Lilian Store. Sa Binalbagan, yes, sa GBX Pharmacy, Farmacia Carmencita kag Triple K Pharmacy, pwede ninyo mabakal dira nga atong Celebrity Kojic Soap, Celebrity Beauty Soap. Ang kinalain naman niya sa beauty soap, may oatmeal kag milk ni siya. Na kag ang panyawan li naman kag panyawan herbal capsule. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Ang sarap! Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Kapag doble, okay! Kaya dito na tayo sa Suplemento in 1. Santon Plus Herbal Capsule. May mangustin at malunggay. Dobling sangkap sa isang kapsula. Inumin araw-araw. Sabay ng wastong pagkain at pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ang Suplemento in 1 na maasahan. Suggested retail price, 13 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. May TC, ang alkaline na vitamin C, ginaedukar, ginabalanse, kaya ginapabako ng aton immune system. May TC, nagatap na sa tanan nga infections, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kagiban pa nga mga balatian. Para sa marami kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Good news, mga bash! May dugay ng schedule ang Philippine Airlines. Halin Bacolod, padulong sa Metro Manila o vice versa, nga may introductory base fare nga 1,748 pesos lang. Diba mga bash? Ano pang ginahulat nyo? Biyahe na ta! Ang Philippine Airlines sa nagabiyahe Bacolod to Cebu, vice versa, 2 ka flights kada adlaw. Bacolod to Clark, vice versa, 5 ka beses sa isa ka semana. Kagtugtog 6 naman ka flights ang Bacolod Manila, vice versa, sa adlaw naman sang Huwebes, Biyernes, Sabado kag Domingo. Sa dugang informasyon, mag-login lang sa www.philippineairlines.com o kung magbisita sa pinakamalapit nga PAL Ticketing Office o kung partner travel agent. Biyahe na sa Philippine Airlines! Ang painful menstruation, problema gid sa mga kababainhan. Daw kalbaryo ini para kay Lia Gonzales. 20 years old sang barangay Talakagay, Banwa sang hinubaan. Gauriod sa kasakit sang puson. Bangod sini, nagtumar sang Shane Her Plus Capsule. Karon, ari na siya sa resulta. Pagsakit ng ako na puson, kung mag-abot ang akon pamulanon tagabulan. Pati gid kasakit sa akon puson halos iligid ko na lang ni siya sa akon ligdaan. Amo ni siya nga ako na ginaproblemahan, tagabulan gini siya kay pati gid kasakit niya sa akon puson. Sang nakainom mo sang Shane Herb Plus Capsule, ang palaminhod sa akon nga kalawasan na dula pag normal lang nga daw okay lang yan bisan ara ang akon nga pamulanon makaobra na gid ko sa akon mga lubrahon. Ang Shane Herb Plus Capsule mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Likawan nga magbutang o kung magtukod sang billboard, antena, poste o kung iban pang streamer sa sulod sang right-of-way sa linya. Ang right-of-way isa ka lugar nga gintalana para sa linya sang kuryente sang NGCP. Panungdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP Visayas. Ginadumilian ang pag-utod sang puno sang kahoy malapit sa linya. Magpakigangot sa malapit nga talatapan sang NGCP sa inyong nga lugar bangon libre ang pag-utod sang puno. Mahimo tunaan sang masaming nga brownout sa tion nga magsablay ang linya sang kuryente sa puno sang kahoy. Panungdom nagikan sa National Grid Corporation of the Philippines o kung NGCP Visayas.
B-propolis, isa ka antibiotic nga himo sa natural nga ingrediente, ginatawag man nga Russian penicillin. Sa isa ka pagtuon sa American Journal of Biochemistry and Biotechnology, ang propolis epektibo sa magpatay sa may cancer cells nga nagatubo sa lawas ng tawo. Base sa pagtuon nagapakita nga sa sulod sa 24 oras, ang B-propolis makapatay sa 13% sa mga cancer cells sa lawas ng tawo. Produkto sang High Desert International. Mabakal sa mga butika malapit sa intag sa mga lugar kag ginadistribute sa Jix Marketing sa Burgos Locsin Street, siyudad sa Bacolod, sa kilid lang sang Regional Hospital. May telepono 4346439 kag cellphone number 0939-916-4102. B-propolis. Narito na ang showdown ng pinakamagaling na mga choir sa bansa, ang 2018 MBC National Choral Competitions. Sumali sa Children's Choir Division o sa Open Category at maaaring manalo ng mahigit 100,000 piso. Para mag-audition, maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National Choral Competitions, Manila Broadcasting Company, Vicente Soto Street, CCP Complex, Pasay City, bago mag-October 15. Para sa iba pang detalye, tumawag o mag-text sa 0917-865-9400 o tingnan sa Facebook ang MBC National Choral Competitions. Isitihada, ginahapo ako, intagaan ko nga mag-inom sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule Anti. Talagsa na lang ko ginahapo. Salamat gid sa Dr. Alfred. Balita ginadulong sa inyo sa Multi-B multivitamins na may multi-benefits para sa mga multi-nanay, multi-barato, multi-B. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na, 19 pesos lang. Action Radio Philippine Standard Time is 2:59. Pabalik daris This is My Life sa gihapon. Inyo makaupod sa mga hapon. Inday Dorel. You never see me fall apart. In the words of a broken heart, it's just Kay J.R. Rihon, good PM Action Dorel. God bless. Good PM man. God bless sa imo J.R. Rihon. so. But if you don't come back, come home to me, darling. You know that there'll be nobody left in this world to hold me tight. Nobody left in this world to kiss. Okay, so sige, antes ako magharag sa inyong horoscope of the day, ha? Dili kita anay sa aton nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O beloved water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you.
of the day. Virgo, Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Virgo, mangin kalmado ka kuno, kag mapagpasensya, subong nga adlaw. Kung may hindi pag inintindihanay, nga gulpyada magluntad halin sa imo kaupdanan sa trabaho o kung sa inyo panimalay. Mas nga magalala ang sitwasyon, kag hindi pag inintindihanay, kung paagi sa kainit sang ulo. Likawi, nga makahambal ka sang ikasakit sang balatsagon sang imo isig kapareho. Lucky numbers 15, 20, 22, 42. Yellow is your lucky color, Virgo. Libra, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23. Libra, hindi maglain ng imo buot kung hindi matuman ang promesa o kung ang imo ginpromesa. Ibaluaan ay ang rason, Libra, antes ka magdesisyon kung ano man ang imo desisyonan subong nga hapon. Hindi gilayon nga mangaki kung wala sang paathag ang imo nga kaistorya. Pagpamati ka anay sa mga rason. Lucky numbers 12, 24, 31, 41. Brown is your lucky color. Scorpio, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Hindi pagpaganaha ang kainit sang imo nga ulo, Scorpio. Sa pagkatubang sa mga problema bangod hindi ka makapaminsar sang manami nga solusyon. Panumdumon ugid Scorpio nga pirmi nagasuporta ang imo panalangga sa kabuhi. Amo nga dapat wala ka sang ikabalaka, okay? May mga kinagamo nga magluntad sa imo subong nga adlaw kung ipaagi mo ini sa hindi maayo nga pamaagi. Lucky number 16, 26, 38, 42. Fuchsia is your lucky color. Sagittarius, November 23 to December 21. Natala na nga mahimo ang isa ka relasyon kuno sa tunga sa imo nga katrabaho o kun sa imo nga abyan, Sagittarius. Nagakaangay o kun bagay kuno kamo nga duwa kag wala sang mangin problema. Kung sigurado ang imo kaugalingon nga wala sang rason para mangindi ka, Sagittarius. Batuna ang ginatanyag kun mangin malipayon ka. Lucky numbers 6, 7, 35, 41. Magenta is your lucky color. Capricorn, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Isa ka problema nga madugay, o kung isa ka problema nga madugay na, masolusyonan mo subong nga adlaw. Dako ang pasalamat sa imo pinalangga, o kung sa imo nga abyan, bungod sa imo ginhimo nga bulig. Madamo sang posible ka nga may problema subong nga mag-abot, pero wala ka sang may mapangayuan sang bulig. Lucky number 7, 14, 31, 38. Violet is your lucky color. Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Hindi pagpalawiga ang hindi pag-intindihanay sa imo pinalangga o kung sa imo nga abyan. Para hindi na magresulta pa sa wala sang pagsapakanay. Ginakinahanglan nga kisa ikaw gid ang magpakanubo, Aquarius. Ang gamay nga bagay nga dapat istoryahan hindi na pagipaagi pa sa pagsunggod-sunggod o kung pagwala sang sapakanay. Lucky numbers 18, 26, 36, 42. Ocean blue is your lucky color. Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Hindi na paglaumi nga sabton ka sang imo ginapangalayagan. Bangod, madamo ka kuno sang kaagaw. Ipakita ang matuod nimo pamatasan, Pisces, kay dra sigurado nga magustuhan ka. Ang imo pamatasan nga pagka mahinatagon, may nintsindihon na maghahatag sa dako nga paglaom sa imo ginaplano. Lucky numbers 18, 21, 25, 36. Beige is your lucky color. Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Kung abi mo nga insakto ang imo pagsabat sa imo nga nagapangaluyag sa imo, mas maayo nga paminsaran mo kuno anay, Aries. Antes ka kuno magdesisyon. Hindi ang opinyon sa imo abyan ang angot sa paghigugma.
ang pirmi mo dapat nga sundon. Bangod imo kaugalingon diri ang nakataya. Pero kung bukas man kuno sa imo tagipuso ang imo himuon, wala sang rason para padugayon pa ini. Lucky numbers 4, 27, 34, 39, green is your lucky color. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Manami ang personalidad sa karon nga amo ang mag-attract sa mga abyan. Hilabi na sa imo sa mga nagabilib o nagaka-crush sa imo. Dili ang hindi gusto o kon magabalabag sa imo nga balatsagon para malikawan nga mabutang ka sa delikado. Sa pagpalangga naman, ang may initial kuno nga B or C ang may tago nga crush, pag-crush sa imo kag posible magasugid na siya sa iya ginabatsyag sa imo subong adlaw Taurus. Be ready. Lucky number 17, 20, 37, 39. Orange is your lucky color. Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Ang imo ginahimo nga pisikal ang ginaugyunan sang panahon. Hindi pagpatami ang obra nga mental. Bangod ang imo naman ikayong lawas ang mag-bag down naman diri. Ang ginaplano nga sosyalan o konsosyalan ang hindi makabulig sa imo ginahandom kag mag-usik lamang ini sang imo nga panahon. Lucky numbers 18, 21, 36, 33 kag indigo is your lucky color. Cancer, Hunyo 22 to Hulyo 22. Madamo sa nga maka tiyar sa imo nga pagbago sa pamatasan. O kung maka-notice sa imo pagbago sa imo pamatasan kung Cancer. Hindi pagibutang sa imo nga ulo ang imo nabaton nga swerte. Bangod pagabawion ini kon imo mas paganahon ang hindi manami nga pamatasan. Magpakanubo ka. Panumduma nga pirmi nakasuporta ang imo nga pinalangga sa kabuhi sa tanan mo nga handom sa imo nga kabuhi. Lucky number 16, 25, 26, 41, pink is your lucky color. Leo, Hulyo 23 to Agosto 22. Yara lang sa manami nga pagistoryahanay ang magaresolba sa imo nga problema, Leo. Pagbugnaw sa imo nga pinalangga ko no. Sa Tagalog pa ang panlalamig. Sa imo nga pinalangga ang imo man lang kuno nga sala. Pangitais ang pamaagi agud mabalik mo ang inyo nga nanginuna nga relasyon kaga pagpalanggaanay kung hindi mo gusto nga maguba ang inyo pag-inupdanay. Kung mangin broken hearted ka. Lucky numbers 11, 19, 29, 40. Lavender is your lucky color. Okay, so sige inyo nabatian ang inyong horoscope of the day subong adlaw Miyerkules, September 19, 2018. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die deep in my heart. Okay, so sige, salamat gid sa inyo nga pag-upod sa akong subong nga hapon. Temporary nagtalos diri sa programa ni Tita Wilma, This Is My Life. So before ako mag-say goodbye sa inyo nga tanan, magabasa na ako sa inyo nga quote of the day. So, ang aton nga quote of the day, you can find peace amidst the storms that threaten you, by Joseph Wirthlin. Okay. Sometimes some things happen. So salamat gid sa inyo pagupod sa akong subong nga hapon sa nag-participate, nagpadala sang ilang personal opinion, advices para sa aton letter sender kay Ina, kag nag-greet sa ila pinalangga sa kabuhi. Madamo gid nga salamat sa inyo pagupod sa akon. Kag sa mga wala nabasahan, pasensya gid kay kulang gid kita sang tempo. By the way, boss, ara pa man si Tita Wilma. Siya ang magabasa sa inyong mga sulat, mga greetings para sa inyo man nga loved ones. Okay. I know that you and I were meant. Sa ngalan sa amon station manager aksyon, Nona Dimala Magbanwan, News and Program Director aksyon Rex Cantong.
Bukod sa technical side, Engineer Noel Peñalan. When we choose. Sa ngalan naman ni Tita Wilma Sugaton, ini si Inday Dorel. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi na gid kuya kahambal ya. May bukol nga nagtubo sa imong liog. Ang thyroid ko nagubag lawig sobra tunga sa tuig ro. So wala gid sang tingog nga nagagwa every time maghambal ka. Kaya mo to gani nagkat ko diri sa life extension. Amo to nga nag-ulian akong tingog. Life extension, vitamin D3. Isa Okay, sa 2 aga. times a day ka magamit Oo. sa kadlaw. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Kag para sa libre nga medical check-up o po ng mga medical doctors, magkadto lang sa Life Extension Clinic sa GA Esteban Building, Lacson Street, Bacolod City. Suabe ang aroma. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang timpla. Senthon Plus Coffee Mix. Suabe ang sabor. May kape ka na, may bulong ka pa. Tag-ululan na, uso naman ng sibon, ubo, kag hilanat. Doble ang tsansa nga magmasakit ang mga bata. Sakto kagid. Judy ang Santos Agoncillo ini, mamis. Nagpapaalala na dapat laging protektado ang ating mga anak. Bigyan sila ng Celine Plus. Ito lang ang may Zinc Plus technology. Ginagawang stable ang vitamin C and zinc, kaya buong na-absorb ng mga bata. Buo ang proteksyon, tulong panlaban sa sakit. Kaya kahit maulan at uso ang sakit, doble protektado siya ng pag-aalaga mo at ng Celine Plus. Walang tatalo sa proteksyon mo at Celine Plus. Unilab yan. Ascorbic acid plus zinc sulfate monohydrate is the generic name of Celine Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Mula sa #1 na smart dishwashing paste Ang galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling-galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Diri ka mo. Ipa-action mo. Ipa-action mo. Ang pahit-pahit, tubig at pahinga. O diyan sa sipon, itigil, yeah. Virus defense action from Neosep, tulong panlaban. Sipon, itigil, virus defense action, mag-Neosep. Neozep helps protect the respiratory cells from sipon virus when taken every 6 hours. Neozep is not an antiviral drug. Unilab yan. Phenylephrine hydrochloride chlorpheniramine maleate paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Sa grabe na sipon, mag-Neozep. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo, puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Senthon Plus Herbal Soap. Ang Senthon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Senthon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Senthon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Ang ini nga balita ginudulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. This portion is brought to you by Bear Brand Sterilized. Pawi ang pagod para bukas handa ulit kumayod. Ang balita nga inyo mabatian ginadulong sa inyo sa Joy. Ang Joy dishwashing nasa 4 sachet na. 19 pesos lang. This is brought to you by McDonald's. Malugotera, kalaing sang pamatsyag ko tungod sa migraine. Sa nakainom na ako sang Dr. Alfred Pure Mangustin, nakahatagid sa akong sing kaayo. Madamo nga salamat sa Dr. Alfred. Adlaw-adlaw may tuman nga peligro sa pamilya mo. Ang tooth decay. Pero hindi ka magkabalaka. Yari na! Ang unique Maximum Toothpaste. May maximum fluoride power para sa maximum protection batok sa tooth decay. Goodbye, tooth decay! Basta may unique maximum everyday!
Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Mga bossing, every morning, enjoy gig ko sa Santon Plus Coffee Mix. May kape ka na, may bulong ka pa. Bangod ang Santon Coffee Mix, may Santhone, soy milk, kag malunggay, tagiban pa nga mga medicinal herbs. Bossing, ano pang ginagulat mo? Mag Santon Coffee Mix ka na. Kamot ng kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda, protektado ka pa. Sa mga kababainhan nga masami, nagaagwanta sang irregular nga menstruation. Akon ginarekomendar ang pagtumar sang Shane Herb Plus Capsule regularly. Pabalikon niya gid sa regular ang imo pamulanon. Amoy ni ang ginhimo ni Flor Sarol, 40 years old, sang Barangay Banga, Banwa sang Kanduni. Nagtumar sang Shane Herb Plus Capsule, duha ka bes matag adlaw. Ginpasalamatan gid ang resulta. Sa isa ka bulan kadua mag-abot akon menstruation. Sakit ang akon puson, sakit ang akon nga ulo, sakit ang akon nga hawa kung mag-abot ang akon menstruation. Dugay mo na labas sa kanya kadua sa isa ka bulan? Dugay na. Plan na katuig sa halin sa blaga po ko na kadua na mag-abot. Pag tumar ko sa Shane Herbal Capsule, nagbalik sa normal ang akong menstruation. Kaisa na lang, subong. Salamat sa Shane Herbal Capsule, nagbalik sa normal ang akong menstruation. Ang Shane Herb Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. Ang Gems 5-in-1 Coffee Mix ay may sangkap na Korean ginseng. Nakatutulong ito para maging masigla, malakas ang katawan at tumutulong magpatalas ng memorya. May agaricus mushroom na mabisang antioxidant at para tulungang lumakas ang inyong immune system sabay ng proper diet at healthy lifestyle. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na araw-araw. Ang kapeng kakaiba. Mabibili sa mga supermarkets, groceries, convenience stores, and drugstores nationwide. Ano ka? Nga baka ang panglakat mo? Ambot nung tiba na, bagulan ng ginabatsyag ko. Amo malanggali na? Kasimple sina. Banyo si balas ang Panyawan Liniment Oil. Panyawan Liniment Oil? Oo, bangod ang Panyawan Liniment Oil, may mga sangkap sang nagkalain-laing nga tanong nga herbal. Maayo man ini sa palamanol, katol-katol sa panit, sakit sa tiyan, rayuma, kag arthritis. Pwede man nga mosquito repellent, madasig ang epekto. No, lakatak mo. Oh, di ka magadto. Babakal ko sa Panyawan Liniment Oil para ibanyo sa ginabatsyag ko. Panyawan Liniment Oil, madasig ang epekto. Mabakal sa mga RX Drugstore, Mims Pharmacy, kag Caro Pharmacy. Himo sang Skid Mark. Mula sa #1 na smart dishwashing paste. Galing mo. With over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart dishwashing, tanggaling galing. Smart dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Oil, epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pamin, 29 ang edad, taga Barangay Himugan Baybay. Ang nagasakit sa akong lawas, nagtula kag nagamagana akong pamatya. Gani, madamog nga salamat sa Santon Plus Oil. Santon Plus Herbal Oil. Action! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 3:21. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Downy. Sa best ever Downy, bilis sa lispawis at long-lasting ang freshness up to 24 hours. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw. Tubtub sa katubtuban.
dungan sa pagtugas ang Diyos ang kalibutan. Ang hardin sang Eden ginpahamtang na di Adan kag Eva. Amo ang duog ng pagigugma, ginpabatyag sa ilang. Pagigugma, matamis nga tinagagikan sa kasing-kasing, sang isa sa mga nagahigugma. Pinasahi nga balatyago nga ginbugay sa labing makagagahom sa iya gintuga. May himaya, may kasakit, may kapaslawan, may kadalagan. Apa nga labing dako nga gugma, aton matungkad gikan sa manatungdan nga nakaangkon umaangkon pa. Paagi sa ila, mensahe sang pagigugma. Nagkalain-lain nga kasaysayan sang pagigugma. Sang aton mga tagpalamati nga hatagan sang kabuhi sa tagsa kaadlaw. Mga kasaysayan nga nakahatag sa inspirasyon kag kapaslawan sa mga natungdan. Kung anuman nga mga mensahe ang ila ipabati, isay na sang aton mensahe sang pagigugma. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangustin ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Santong Plus Herbal Capsule, ang suplemento nga dunay mangustin ug kamunggay. Santong Plus Herbal Capsule, ang kapsula nga makatabang sa kahimsog sa kalawasan, kauban sa saktong pagkaon ug ehersisyo. Santong Plus Herbal Capsule, mapalit sa mga butika. Suggested retail price, tag 10 pesos lang. Mahalagang paalala, ang Santon Plus Herbal Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pangabot sa anumang uri ng sakit. Kung nilabhan sa Pride Bar Blue, ang puti nga bayo, mangin. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwede nga hindi na ako maglugong, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue may power whitener nga nagasuksok sa kada hibla. Gani ang bayo kis na puti, kag mahalong pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Nita Gargaritano, sang gintilawan ko ang Dr. Alfred nami ang akon nga tulog. Kanhi magtilaw gid kamo sini sang Dr. Alfred Pure Mangustin Capsule ang tea. Business, leisure, or adventure. Enjoy a very safe, very fast, and very convenient travel with FastCat, an internationally classed modern catamaran Roro vessel. With FastCat, getting to your destination is easy and convenient. Book your trip with FastCat now. FastCat connects the islands of Luzon, Visayas, and Mindanao. For schedules and rates, visit www.fastcat.com.ph. Gusto niyo ba ng kape na organic, halal certified, and no preservatives? Mag Dr. Alfred's Green Coffee na. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Mula sa #1 na smart dishwashing paste, Galing mo. with over 80% more cleaning power kaysa leading liquid brand sa presyong mas abot kaya. Smart, ang galing mo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Smart, ang galing mo. Kaya ikaw ang #1. Smart dishwashing. Tanggaling galing. Smart dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Yari ang certified user sang Santon Plus Herbal Oil. Si Josefina Perez, Barangay 14, Victoria City. Ang mahambal ko lang sa Santon Plus Herbal Liniment nga dako gid ang pagpasalamat ko kay siya gid ang nagpaayos ang tuhod ko nga nagasakit.
Kumusta naman ka mo mga pinalangga ng mga tagpalamati? Maayong adlaw sa inyong tanan. Sa luwat ari naman ng inyo alagad Tito Ray, ago di pabati sa inyo ang matawag nga kasupon sang sulat ni Sami, nga among ginatagan sang kabuhi karon nga semana, diri sa aton palatuntunan. Mensahe sang paghigugma. Din si Sanang, nga ikaw na abri sa portahan. Sulod na, Pang. Tulog na si Mamang Sanang. Pagkabataan. Nagabihan ka gid, Pangaw? May ganton pa ko. Ano nagkapanyapo na sila? Oo, kay na pa. Ayo. Din si Mamang mo nagkuha sang kwarta. Ginatagan mo. Waya, sa dason pa si Manang sweldo ko, Pang. Di din siya nagkuha sang kwarta. Nga nakapanyapon man sila. Waya kakabalo nga nagalibot sang isda si Mamang para lang nga may bakal sila sa bugas kag sudan. Nga way kay gatag sang kwarta kay Mamang para sa pagkaon now. Hatagan mo, mareklamo pa. Kung hindi na lang. Wisit. Pinsaro mo matani pa nga may kabataan ka mo ni Mamang Sanang. Makaluluoy na may mangod ko kung pagutman mo sila. Ano nga pagutman man? Hindi ba lang siling mo o nagalibot si Sanang sa isda? Mayo kayo kinapinsaran niyo na, agad makabulig mo sa naton pangabuhi. Kundi ara, kundi nakakaon sila pag abot ko. Kag temprano pa silang katulog. Kag ikaw man, abibulig ka man diri sa balay. Way ko yung nagakalipat sinapang. Kabalugi ko ya kung doon anong pag-antos ni Mamang agad na nga mapaigo yung kwarta diri sa sulod sa balay. Eskwila pa nga daan 3 muka bata. Kabalo ko Pero mano ko abi kay amulan na yung kwarta ko. Kung hindi sila kabalo mag-antos, puli sila sa Iloilo May ito kay libre ang ilabugas. Pag gusto sila kaon. Nano nang imo ya pang man. Imo na yung obligasyon nga siguro ng pamilya mo. Nga papulion mo na sila sa Iloilo. Sa ganikana ni Mamang. Ay? Doon din naman nagurosto pang. Nagabulig na gani si Mamang. Galibod na gani sa isda, gud nga makakaon sila. Karon tabugon mo sila ya. Huwag ka maluoy sila sa iyo. Anay ka. Ano sa amin man? Ito kabalo ka gitsang tanan. Ito sobra ka pa sa ako na. Hoy, kung naluoy ka sila, hala, ikaw sagod sila. May gani na, agud tawhay na ko. Pangpaliyog lang. Hindi pag ipariyo si Mamang Sanang kay mama ko. Nga napatay siyang ugtas sa imo. Maluoy ka man kay Mamang Sanang. Maluoy ka man pang. Temprano pa naubos ang isda mo, Sanang? Oo, pating. Nagdalawat ang dan ako sang bugas, kag nabakal ako sang karne. Ari ka di ang ginulang mo kain ng kapital sa imo. Ari. Salamat din ha. Mang? Mang, salamat ari ka na. Mang, si Toto, tama kainit. Ha? Ay nga man. Ambot, basta kay kainit sa iya. Ate, sige, dali ka. Pating, salamat kita. Abi din, dali na. Ay, paim na dayon sang bulong kag madamo nga tubig. Oo. Ate, sige, amo na kami. Salamat. Nawasa na sa kinanan si Toto. Ay, wala makapauli si Dikoy. Sa di ba siya nagtulog? Wala siya makapauli. Kaagaho na ini. Ma, oy, nagutom ko. Makaon ko. Ati, oo, anak. Daligid lang ha. Ay, anong kaunon mo? Ay, kwan, noodles gusto mo? Manuto ko? Oo.
Kay nagutom na gid ko. Madali gid ang Toto, ha? Nagabugtaw pa ka mo? Nga, bago ka lang niya? Nagapamalo ng manok ko? Aga na ini. Bago ka lang makapauli? Si Papang. Nga, agin lang po sumpirtahan. Ha? Eh, anak, Toto. Maghigda ka lang, anay, ha? Maluto lang ako sa sarang makaon. Pwede, Koy. Hindi ka magkakodri, ha? Katulog bang kabataan? Kag si Toto, ho, may hilanat, ni. Manog ka? Lutuan ko sa noodles si Toto. Ginagutom siya. Hindi ka magwa. May kinanglan ko si mo. Ha? Buwi ako, ha? Sapat ka. Buwi ko. Higda balaan na. Ginahigda na. Hindi, gari ko. Wala ka mahuya? Arang kabataan, no? Mang, nagutom na ko. Ay, posa! Oy, may higda ka, hindi? Ha? Higda! Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ako si Mrs. Mercedita Manahiro sang Pagdugi, Dumangas. 60 na ang edad ko subong. Nakuha gid ang sakit ka akong nga kilid. Proven ang testi ko ginayang life extension, vitamin D3. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Ang kape ko, Santon Plus Coffee Mix. Ang kape nga himo sa Santon, soya kag malunggay. May kape ka na, may bulong ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Base sa pagtuon sa mga eksperto sa medisina, kung ang mayuma mababayan, mahimo ini nga tumor. Nangin problema ini ni Evelyn Domingo, 45 years old, sang Hillside Subdivision, Barangay Mansilingan, Siyudad sang Bacolod, ginupod tumar ang Shane Her Plus Capsule sa ginamintinar nga bulong. Sa sulod sang 2 ka semana, may resulta na. May mayuma, kuya. 4 na siguro ka tuig. Permi ko ga ihi-ihi. Tapos masakit ang akon nga likod kag pati nang sa akon nga batiis. Ang hambal gani sang akon na doktor nga dapat daw ipa-opera ko na ning akon nga mayuma kay nagadako. Sa nakainom na ako sang Shane Herbal Capsule, nabatsagan ko gid ang iya alibyo kay ang pag-ihi ko hinay-hinay na siya do hindi na para sa nga patigid. Pati ang palanakit sa akon nga likod nakuha naman. Ang Shane Her Plus Capsule, mabakal sa pinakamalapit nga farmasya o kon butika sa inyo lugar. B-Propolis, isa ka antibiotic nga himo sa natural nga ingrediente. Ginatawag man nga Russian penicillin. Sa isa ka pagtuon sa American Journal of Biochemistry and Biotechnology, ang propolis epektibo sa magpatay sa may cancer cells nga nagatubo sa lawas ng tao. Base sa pagtuon nagapakita nga sa sulod sa 24 oras, ang B-Propolis makapatay sa 13% sa mga cancer cells sa lawas ng tao. Produkto sang High Desert International. Mabakal sa mga butika malapit sa intag sa mga lugar kag gina-distribute sa Jix Marketing sa Burgos Locsin Street, Siyudad sa Bacolod, sa kilid lang sang Regional Hospital. May telepono 4346439 kag cellphone number 0939-916-4102. B-Propolis. Tugay mo na ginaagwanta ang sakit sa ulo. Di ang hilanat niya. Areho, imna. Kinahanglan mo, isog kag dasig. Are, imna. Isog ni. Dali lang, Gid. Hindi dapat amusina. Nakakaon ka na bala? Basi nagabusong ka? Pila na edad mo? Basi makahalit na sa imo. Abi mo, isog nga bulong ang kinahanglan mo? Sa sakit sang ulo kag hilanat, pangita ang maayo kag maatipan. Biogesic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic. Pangitaa ang maayo kag maatipan. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Santon Plus Herbal Soap. Ang Santon Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang puro paganda. Santon Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. May regalo sa inyo ang Coin Herbal Capsule.
Capsule. Maligayang Pamasko 2018 at manalo ng hanggang 300,000 pesos total worth of prizes. Paano sumali? Isulat ang promo title sa malinis na envelope. Maligayang Pamasko 2018. May regalo sa inyo ang Koi Herbal Capsule. Kasunod ang inyong pangalan, edad, address, contact number, pirma at authorized participating outlet o butika na malapit sa inyong lugar. Ilagay ang isang empty blister pack of the original Koi Herbal Capsule at tanging resibon na nanggaling sa authorized pharmacy lamang ang pwedeng gamitin as bonus for full purchase. Drop boxes are available in all leading pharmacy in Visayas and Mindanao. Halagang paalala, ang Koi ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panlabot sa anumang uri ng sakit. Per FDA, CFRR, permit number 1439, series of 2018. Balita ngayon na batian kinadulong sa inyo sa Newsep. Sa grabe na sipon, mag-Newsep. Talong proteksyon sa hawa, kompletong ginhawa. Abi ko kung mabag-o na si Papang, tungod 4 na kami nga iya mga anak. Pero samtang nagadugay, aginhimo niya sadto sa akon iloy, ginahimo naman niya kay Mamang Sanang, kag wala ko gid maluyagi. Pati ang 3 ko kamanghod, apektado na. Sobra ka pa sa amay sang mga manghod mo. Halos ang tanan nila nga mga kinahanglanon, ikaw ang nag-aabaga. Naluoy ko abi sila nung eh. Si Mamang nagalibot na lang ganyan siyang isda kung nga makakaon sila. Wala nang gigali si Dikoy naghatag sa iya sang kwarta. Dugay na ginihimo nung. Galing kay si Mamang, taman ka buot abi. Galibot na lang ganyan na siyang isda kung nga mapakaon ng 3 ko kamangod. Gatag man ko siya, pero tungkol na eskwela ang kabataan nila ni Papang kulang gyapon. Damo, subong pasayro kay te ay abri klase na. Bisan 400, pwede ka na sila maghatag kay Sanang ah. Sabi mo nung natek ko, do permil na nagasakit ang ulo ko. Labi naging ko makita kung 3 ko kamangod nga wala sa sudan. Naluwig ko siya. Naluwig ko to. Sami, basi may iban nga bathala si Papang mo? Babaeng buot mo silingon, no? Oo. Buot lang. Uy naman ganing suspitsyo ko eh. Kaya bisan sa tungboy pang iloy ko. Ginahimo na ni Papang. Babayador nga na anak. Pero tani hindi lang pagtutuon si Mamang Sanang. Hindi lang po tani nung
mangustin o kamunggay. Dobling ingredients sa usalang ka kapsula. Inaadlaw-adlaw uban sa sakong pagkaon o pag-ehersisyo. Santon Plus Herbal Capsule. Ingredient para siya ng mga germs. Shea butter, ulig para hindi mag-dry ang skin. Kahit paubos na, tuloy pa rin ang bula. Shield Bath Soap. Galit sa sakit, may malasakit. Kag sulit na sulit. Bula, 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 bulala. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Santon Plus Herbal Oil. Epektibo sa pananakit sa kalawasan. Ako gali si Roberto Pame. Kinutuan ko ako bata, waay ginpaon. Gani sa ginhagad siya maghampang, hindi sa waay gid kapagsik. Waay siya kapagsik, kay waay manalo ng mahigit 100,000 piso para mag-audition. Maghanda ng high-quality video recording ng inyong choir kasama ng audition form at ipadala sa MBC National